Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa takna sininga, alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Marso 13, tuiga 2026. Thank God it's Friday! Sa gihapon, ini mo lang ganimong kurman, Bombo Chama Blanco Hovera. Sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita, ang Metro Iloilo Transport Cooperative nagagalong na ginang sistema. Ang ginkudita sining chairperson aga subol sa ila kuno nga opisina subong adlaw. Sa dugang pang mga balita kagay impormasyon, Department of Education ginpasiguro nga malikawan ang paggabulad sa mga atleta sa initan sa salida na sa Western Visayas Regional Athletic Association na meet. Hiwaton ini sa syudad sa Pasig. Samtang sa dugang pang mga talupang doon karon nga mga balita, Marso 20 gindeklarar bilang regular holiday para sa Idil Fitr. Subong man sa iban pa nga mga talupang doon kag mga nagapaw na sinikaron nga mga balita, panic buying likawan agod hindi magkulang ang supply sandig diri sa pilang ka mga manong baligya, grupo sa manong baligya sa mga merkado. Samtang 2020 Tokyo gold medalist, 2020 Olympics Tokyo gold medalist Hidilyn Diaz. Now, sa aton sining mga kabumbogin sa battery ang issue bala. Now, sa Phoenix Petroleum, matapos nga nagwa karon ang issue na tuhoy sa wala nagtupa nga lifetime supply sa fuel, no, nga lakip mga biyan sa award nga nabaton sining Pinay gold medalist sang nakaligad sining tuig 2020. Atong pagkatapos bala engineer ni Hidilyn Diaz to bala nga naka-gold sa damo-damo na dyon ang nagka-interes sa weightlifting. Ang mga kababainhan sa sulod sa panimalay magpa-deliver tubig, ginakigan na kaginaaway ang bana nga maghakwat sang ginalon sila tubig. Kaya hindi na, kaya ko ni. Kaya ni Hidilyn, kaya ko rin. Aragoy, kaya, no? Tapos kadamo na, pati mga sinako sang bugas, gintiaw-tiawan nila. Sa kulihit do, why man maglawig. Pang, dad, pa, yung kutuan ay hakwat ka galunan ka tubig. Kaya why na unod ang dispensero? Anyway, pag gold man ni Carlos sa Yulo, engineer, di ba? Damo-damo man nag-bruback drive ka gano'n nag-trampoling. Ang iba sila nag-ulungot ang ulo nila sa balas. Why na nagpadayon? Maluoy ka, oo. Pero, ari karon istoryahan ta kay nagsabat diri ang Phoenix Petroleum. Matapos kiti sining pag-imbukada gid sa pag-sirit man bla sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Naglabot sa punto iya nga nadumduman dayon ining Pinay gold medalist niya nga mayo pa si Hidilyn Diaz kay may lifetime supply sa fuel. Tapos nagsabat ditong manager sa Pinay gold medalist niya. Di way man nagtupa. Hasta sumaway naman ba, way ka mga kabig kabati sa ila kung nagano sila. Tingin sabat na diri karon manwa sa ngaton sa orsang Phoenix Petroleum ang nasambitan siniya nga issue na tuhoy sa lifetime supply sa
gatong sa aton sinikaron niya nga mga kauturan hindi man lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton nga bilang labing una nga winner sa gold no sa Tokyo Olympics sa aton sini nga mga kuturan madamo dire sa mga nagpalabot man sa ilang pag-congratulate pinaagi man sa paghatag sa pag-offer sa mga nagkalain man depende kung anong i-offer nila sa kay Miss Hidilyn Diaz but ining Phoenix Petroleum now sa aton sini nga mga kabumbo timing original pagsliso mo ba anyway naghambal sila nga lifetime no sa aton sini mga kabumbo lifetime supply sa fuel pero wala man kuno mag-commit no sa aton sini nga mga kabumbo kag ang atleta sa aton sini matag palamati may ara sang do kasubong iya nga may gin-endorse nga iban no sa aton sini nga mga kabumbo ang atleta nakabato lamang sang fuel support sa una nga duha ka tuig after sang iya sini nga historic win no sa aton sini nga mga kabumbo ang Phoenix Petroleum nag-release ang pahayag sa ilang sini nga social media account sa nagligad sini may nadlaw agod nga maghatag sang side sa ilang sini nga istorya ginapahayag nga nagasuporta ini sa mga Filipino athletes kag ang efforts among pag-provide sang allowance kay Hidilyn Diaz 2 years before the Tokyo Olympics. Upon winning the gold, ang gas company naghatag kay Hidilyn sang cash donation nga 5 million pesos. 3 million pesos was given sa silver medalist nga si Carlo Paalam and Nesty Peticio. 1 million ang ginhatag naman sa kay Pinoy boxer Yumer Marshall. Now, ang tatlo ka mga boksidor immediately sa aton sini nga mga kabumbo a year of fuel donations samtang si Hidilyn as the historic first gold medalist was awarded sang free fuel for life donation. No? Ang Phoenix nagpahayag o naghatag sa kay Hidilyn sa iya sini nga second year of fuel donation sa tong Marso tuig 2022. During ining company hingyo abisa kay Hidilyn kung pwede niya ma-share no, about sa sining donation online. Ang company nagpahayag nga ginbalibaran kuno ini ni Hidilyn kay ini siya ang nagsulod sa isa ka kontrata sa isa pagid ka petroleum company. Ang Phoenix diri nagpabutyag nga si Hidilyn ang nag-untat sa pag-communicate sa nasambitan sining Phoenix Company kag kung why na siya nag-communicate girespitar man sa nasambitan sining fuel company no sa aton sining mga kabumbo pahayag pa diri nga na-fulfill kuno nila ang ila sining commitments no as with many corporate donations agreements no guided by conditions lakip na ang brand alignment no amo ning pathag sa Phoenix ang mga sirkumstansya nga haylo sa kay Hidilyn nga mag-engage sa iban sining brand no among fuel donation arrangement nga hindi na sarang pang makapadayon under sa same nga termino no sa aton sining mga kabumbo nagpabutyag diri sa pagkadismayaman ang Phoenix Petroleum no bangod man nga ti nagbalik liwat ining nasambitan karon nga issue kag may mga misleading nga natabo ginaligara misleading nga mga informasyon nga naggagwa kag subongman nangin hindi patas nangin unfair no para iya karon sa bahin sa kompanya nga nag-angkon sa madamo man nga kritisismo matapos sa sining misleading narratives sa pipila ka mga personalidad. Ti sa karon na muna niyang sitwasyon na muna matutuod sining istorya kay naghingyo si Phoenix Petroleum nga kung pwede i-share niya ang donation online pero nagbalibad si Hidilyn. Later on,
Now, sa aton sini nga mga kabombo na hibaluan nga si Hidilin ang nagsulod sa isa ka kontrata sa isa pagid iya, no? Ka petroleum company. Why naman dayon nag-contact si Hidilin to sa Phoenix Petroleum? So, nauntat ang sabitan sining lifetime supply sa petroleum products. Ang isa bala ka fuel company nga kung sa din dito siya pangontrata liwat or may kontrata dito si Miss Hidilin Diaz, endorser man siya or whatsoever, lang kung may lifetime free supply of petroleum products dito para sa labing unang nga Pinay nga gold medalist si Hidilin Diaz. 54 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga las 11 driman sa palatuntunan bombohanay sa udto. Samtang sa aton sini karon nga mga kasimanwa pizza 20 regular holiday ini. Now, gindeklarar sa nga Malacañang regular holiday sa pizza 20 masunod sini nga Bernes kadlaw bilang pagsaulog sang Idil Fitr. Iniwang anunsyo samtang nagapikigbahin si President Bongbong Marcos Jr. sa Grand Iftar sa Malacañang kaupod ang mga miyembro kag komunidad sa Muslim lakip ng iban sini nga leader halin sa nagkalilain sini nga bahin sa pungsod or bahin sa pungsod rather. No, liwat nga ginpamakod sa gobyerno ang pagrespitar sa mga tradisyon kag mga importante nga mga napakigbahin man sa mga Muslim nga Pinoy. Ginkilala ang deklarasyon amay kang tanan sa sining importansya sang Idil Fitr nga amo na ning signos sa pagtapos sang Ramadan, isa ka tiyempo nga ginahatag mga biyan sa pagpangamuyo, no, kag subong man pagpuasa. Ginpaabot man sa Malacañang ang pagtamyaw sa komunidad sa Muslim diriya sa pungsod na Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan samtang naghahanda nga i-celebrate ang Idil Fitr kaupod ang ila sini nga pamilya sa komunidad. Sa aton sini nga mga kauturan dugang sini nga mga balita kag impormasyon later on. Bantayan ninyo driman sa pagpangalagad sa nga bombo hanay sa udto. Mga nagapangunang dalaguan mga balita lokal, detalye sini aton panumbalikan pagkatapos ang Bombo Network News. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sang amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa,
magpili isang safe nga accommodation, mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon po ay Friday the 13th sa taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, malakihang dagdag presyo sa langis sa susunod na linggo. Posibleng aabot ng mahigit sa 16 pesos per liter. Mas maraming transport group humihiling na rin ng taas pamasahe. Bilang naman po ng mga Pilipinong walang trabaho noong buwan ng Enero ng taong kasalukuyan tumaas sa 2.96 million base po yan sa datos mula sa Philippine Statistics Authority. Ibang mga balita mamaya abangan si Senator Lacson. Ibinunyag na may nag-pressure sa Commission on Elections para hindi pirmahan ang resolusyon ukol sa Statement of Contributions and Expenditure case nitong si Senator Marcoleta. Si Vice President Sara Duterte naman tinutulan ng planong ilagay sa kustodiya ng House Committee on Justice ang detainee na si Ramil Madriaga. Si Attorney Levito Baligod naman binatikos ang pangangasiwa o paghawak ni NBI Director Melvin Matibag sa 18 dating sundalo. Abangan sa ating provincial report mamaya 3 Maranao Muslim na ipinagpapatay po dyan sa May Tuguegarao City. Yung babaeng biktima, buntis pa raw. Sa international news naman, US Energy Chief kampanteng hindi aabot sa $200 kada bariles ang presyo ng langis taliwas sa banta ng Iran. Sa sports balita mamaya, Miami Heat muli pong nagbulsa ng panalo sa kabila ng pangungulat nitong si Bam Adebayo. At live nationwide, via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nakaambang ang panibagong malaking pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo ng hanggang sa 16 pesos kada litro dahil sa patuloy na geopolitical conflict sa kinasasangkutan po ito ng Estados Unidos at Israel at Iran. Batay sa 4 na araw na trading monitoring sa Minoplat, Singapore, inasahang tataas ang presyo ng diesel ng hanggang sa 16 pesos kada litro. Ang gasolina ay posibleng tataas po ng 11 pesos kada litro at ang kerosene ay posibleng aabot po ng 3 pesos and 50 centavos kada litro. Inulit po natin, ang diesel ay posible pong papalo ng 16 pesos kada litro o tataas ng 16 pesos kada litro. Ang gasolina, posible pong tataas ng 11 pesos kada litro at ang presyo po ng kerosene ay posible pong muling tataas ng 3 pesos and 50 centavos sa bawat litro. Kaugnay nito, ayon naman kay Department of Energy Secretary Sharon Garin, hinihikayat ng ahensya ang mga gasolinahan na utay-utayin o dahan-dahanin na ipatupad ang price increase at magpatuloy sa discount promo upang mabawasan ang epekto nito sa publiko. Tiniyak din ni Secretary Garin na may sapat na supply ng langis ang Pilipinas hanggang Abril o humigit kumulang sa 50 araw habang patuloy ang koordinasyon ng pamahalaan sa mga oil company upang makakuha ng mas mabilis at posibleng mas murang supply.
Inimok naman ng kalihim ang publiko na magtipid sa paggamit ng gasolina, iwasan ang hindi kinakailangang biyahe at kung maari ay magpatupad ng itong mga kumpanya ng work from home setup. Nagpaalala rin ang kalihim na huwag mag-hoard ng gasolina upang hindi maapektuhan ang delivery at supply ng mga gasolinahan. Samantala, sa halos kaugnay pong development, inihihirit din po ng transport group na Manibela ang 2 piso na pansamantalang taas pasahe. Sa gitna pa rin po yan ng mataas na presyo ng langis, bunsod po ng epekto ng kaguluhan sa may gitnang silangan. Ipinaliwanag ni Manibela Chairperson Mar Valbuena na ang naturang hakbang sana ang kanilang last resort sakaling mabigyan sila ng ayuda at mabawasan ng excise tax at magsuspinde ng value-added tax. Subalit muli na naman anyang magtataas ng hanggang 15 pesos sa susunod na linggo sa presyo ng produktong petrolyo kaya't panahon na naman anya para sumama silang manawagan para sa pansamantalang taas pamasahe na piso hanggang 2 piso. Sinabi ni Valbuena na maraming tsuper ang nawawalan ng 400 pesos hanggang 500 pesos na arawang kita dahil sa kamakailang pagsipa ng presyo ng langis. Napilitan na rin ang ilang tsuper ng mga pampublikong transportasyon na i-adapt ang alternatibong schedule sa pamamasada para maiwasan ang agawan ng mga pasahero lalo na kapag hindi peak hours kung saan kakaunti ang mga pasahero. Iginit din ng grupo na hindi sapat ang 5,000 pesos na fuel subsidy ng pamahalaan. Tumaas naman po ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong buwan ng Enero ng kasalukuyang taon. Ito ay base sa resulta ng panibagong labor force survey ng Philippine Statistics Authority. Sa isang pulong balitaan ngayong araw ng Biyernes, inuulat ni Deputy National Statistician at PSA Assistant Secretary Divina Gracia del Prado na ang mga individual na walang trabaho o negosyo sa unang buwan ng taon ay pumalo sa 2.96 milyon. Mula po yan sa 2.26 milyon noong Desyembre ng nakalipas na taon. At mas mataas din kung ikukumpara sa 2.17 milyon noong Enero ng nakalipas na taon. Ito ay may katumbas na unemployment rate na 5.8%. Mas mataas kung ikukumpara sa 4.8% rate na naitala noong Desyembre ng nakalipas na taon at 4.3% nito pong Enero ng taong 2025. Ipinaliwanag po ni Assistant Secretary del Prado na marami sa mga unemployed ang kasalukuyan pang naghahanap ng trabaho. Gayun din, mayroong mga nag-aantay ng resulta mula sa kanilang inaplayang trabaho habang may iba naman na tinatawag na discouraged workers o yun pong mga naniniwalang pagod na sila o walang available na trabaho para sa kanila. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni PSA Assistant Secretary Divina Gracia del Prado. Mga reasons na nakalap namin mula sa round na ito, January 2026 ng Labor Force Survey, ang mga pangunahing dahilan, marami dito naghahanap ng trabaho. So sinabi nila available sila magtrabaho, naghahanap ng trabaho pero wala pa ring trabaho. So 306,000 ang nadagdag dito sa mga naghahanap ng trabaho and available magtrabaho. And then, ang sumunod dito, yung mga nag-aantay ng resulta ng previous job application. Meron tayong 196,000 na dagdag. This is year on year. Kasi overall, ang nadagdag sa ating unemployed ay 790,000. But ang karamihan nga dito, yung binanggit ko kanina, ay 306,000 ay naghahanap ng trabaho at available naman magtrabaho pero wala pa ring trabaho. At ang pangalawa, yung nag-aantay ng resulta ng job application, meron tayong 196,000. Samantala, pagdating naman sa mga underemployment o mga manggagawang may trabaho subalit naghahanap ng ekstrang trabaho, tumaas din ito sa 13.2% noong Enero mula sa 8% noong Disyembre ng nakalipas na taon. Nangangahulugan na mayroong 6.35 milyong Pilipino ang underemployed noong buwan ng Enero. Sa employment rate naman, bumaba ito sa 94.2%, nakatumbas ng 47.94 milyong Pilipino na mayroong trabaho mula sa 95.6% noong Disyembre 2025 at mas mataas dito kung ikukumpara po sa mga Pilipinong mayroong trabaho noon pong Disyembre o Enero ng nakalipas na taon. Sa ibang mga balita ho tayo magkakabombo, ibinunyag ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson na may natanggap siyang impormasyon ukol sa munoy pag-pressure o panggigipit sa Commission on Elections ukol sa reklamo laban kay Senator Rodante Marcoleta.
Sa isang panayam, sinabi ni Lacson na may grupong nanggigipit o namimilit sa poll body na huwag pirmahan ang resolusyon na binuo ng komisyon ukol sa reklamo kay Marcoleta na hindi pagdedeklara sa mga natanggap na donasyon sa ilalim ng kanyang Statement of Contributions and Expenditures noong 2025 midterm elections. Ang source umano nitong si Senator Lacson ay mula rin sa loob ng komisyon. Sinabi pa ng senador na ilang commissioner ang na-pressure dito. Bagaman hindi sinabi ng mambabatas kung anong grupo ang nasa likod nito, tiniyak niyang hindi nagbula sa national government ang naturang pressure. Gayunpaman, nilinaw ng batikang abogado na kailangan pang beripikahin ang naturang impormasyon. Samantala, kuha pa tayong karagdagang report mula dyan sa may Senado. Si Senator Panfilo Lacson muling pinatutsadangan si Senator Rodante Marcoleta kaugnay sa usapin ng issue po yan sa West Philippine Sea. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo Angelo Aganan. Muling pinatutsadahan ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson ang kapwa senador na si Senator Dante Marcoleta kaugnay ng usapin sa issue ng West Philippine Sea at iginiit na ang katapatan ng mga Pilipino, lalo na mga opisyal ng gobyerno, ay dapat nakatuon sa Pilipinas at hindi sa interes ng ibang bansa. Ayon kay Lacson, mahalagang unahin ng mga opisyal ang pambansang interes sa gitna ng mga usaping may kinalaman sa soberanya at seguridad ng bansa. Isa sa sinukoy ng senador ang pagtatanong ni Marcoleta kung ano umano ang mapapala ng Pilipinas sa paghahangad ng non-permanent seat sa United Nations Security Council. Pinaliwanag ni Lacson na kahit hindi permanenteng miyembro, magkakaroon pa rin ng mas malaking papel ang Pilipinas sa pagsusulong ng pambansa at panrehiyong interes, kabilang ang mga aktibong pakikilahok sa mga usapin ng pandaigdigang kapayapaan at seguridad. Aniya, makapagbibigay ito ng mas malawak na diplomatikong impluensya, kakayahang mag-sponsor ng mga resolusyon at dagdag sa prestiyoso para sa bansa sa pandaigdigang komunidad. Samantala, binatikos din ni Lacson ang umunay patuloy na pagkwestiyon ni Marcoleta sa mapa ng National Mapping and Resources Information Authority o NAMRIA hinggil sa West Philippine Sea. Matatandaan na kamakailan lamang ay binunyag ng senador na natuklasan ng kanyang opisina na ang halos magkatugma umano ang pahayag ni Marcoleta tungkol sa West Philippine Sea sa inilabas na posisyon ng Ministry of Foreign Affairs of the People's Republic of China sa website nito, na aniyay nakakabahala at may implikasyon sa pambansang seguridad, lalo pa at may kasalukuyang digmaan sa gitna ng silangan, dahilan para kwestiyonin ni Lacson ang loyalty ni Marcoleta sa Estado ng Pilipinas. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga dating pahayag ni Senator Panfilo Ping Lacson. Yung pronouncements about China, about the West Philippine Sea, talagang swak na swak do sa website, official website ng Ministry of Foreign Affairs of the People's Republic of China. So what does that indicate or tell you? Di ba? So kung gano'n ang kanyang position, pinaparot niya lang ba yung position ng China regarding the West Philippine Sea? Yes, unsettling, to say the least, because this is national security that we're talking about. Especially na medyo delikado or delicate yung situation. Parang in the advent of the Iraq. Ang tinig ni Senator Panfilo Ping Lacson. At yan muna ang mga latest update mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Aganan, nag-uulat live para sa the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Meron na ho tayong 12 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa ibang mga updates tayo, tumulong ang bansang Singapore sa paglikas sa 24 na mga Pilipino na naipit sa nagpapatuloy na kaguluhan sa gitnang silangan ayon sa Department of Migrant o Department of Foreign Affairs. Kasama ang mga inilikas na Pilipino sa lulanhon ng Republic of Singapore Air Force A330 multi-role transport tanker na dineploy ng Singapore para mailikas ang kanilang 81 na mamamayan mula sa may Jeddah, Saudi Arabia. Nagpaabot naman ng sinserong pasasalamat ang Foreign Affairs Department sa gobyerno ng Singapore para sa pagtulong nito na mailikas kasama ang mga Pilipino. Nagpapakita umano ng diwa ng pagkakaisa sa Association of Southeast Asian Nation kung saan kapwa-miyembro ang Pilipinas at ang Singapore. Ipinaliwanag naman ng mga opisyal ng Pilipinas na hindi pa makapag-secure ng flight palabas ng Jeddah dahil sa limitadong flights, bunsod pa rin po yan ng patuloy na kaguluhan sa gitnang silangan. Umalis ang Singaporean aircraft mula sa may King Abdulaziz International Airport sa may Jeddah hapon nitong Huwebes, Marso 12 at dumating po sa Singapore bandang alas 6 ng umaga ngayong araw. Inalalayan naman ng Embahada ng Pilipinas sa Singapore ang mga dumating na Pinoy sa kanilang biyahe pabalik dito sa Pilipinas.
Samantala, tinatayang tumaas po sa 4 pesos kada kilowatt hour ang dagdag singil sa kuryente sa buwan po ng Abril ayon sa Energy Regulatory Commission. Ipinaliwanag ni ERC Chair at CEO Francis Saturnino Juan na sa isinagawang simulation ng Independent Electricity Market Operator of the Philippines, base na rin sa trend ng presyo ng langis ngayon, lumalabas ang potensyal na pagtaas ng 2 pesos hanggang 4 pesos per kilowatt hour. Maliban sa epekto ng mga pag-atake nga doon sa oil-producing region, ikinonsidere rin dito ang mas mataas na demand sa panahon ng tag-init at posibleng outages na maranasan sa mga planta ng kuryente. Ipinapakita rin ng simulation na inaasahang sunod na magtataas din daw ng presyo ang thermal generators na meron pong pagtaas ng presyo ng langis o kasabay po yan ng pagtaas ng presyo ng langis bilang parte na rin ng kanilang cost recovery. Nauna na ring sinabi ni Energy Secretary Sharon Garin na maaaring magresulta nga ang geopolitical tension sa 16% na pagtaas sa electricity rates. Samantala, nakapagrehistro naman ng mga supermarket ng excessive purchases o labis-labis na nangyayaring bilihan ng basic commodities ngayong linggong ito. Ayon kay Philippine Amalgamated Supermarkets Association President Stephen Kua, naitala sa mga supermarket ang mas mataas na bulto ng pagbili ng mga produkto kaysa sa karaniwan. Gayunpaman, hindi naman naging tuloy-tuloy ang pagdagsa ng mga consumer anya, batay na rin sa sariling monitoring ng mga supermarket. Inasahan din ng grupo na muli pong sisipa ang dagsa ng mga consumer ngayong weekend kasabay ng payday, lalo na sa mga nasa government sector. Sa kasalukuyan ay may ilang supermarket na ring naglilimita sa bulto ng mga produktong maaring bilhin ng kanilang mga consumer tulad ho ng ginagawa ng mga gasoline station. Ito ay upang maiwasan ang pagkaubos ng mga produkto, lalo na't marami rin anya ang mga maliliit na store o mga maliliit na outlet na bumibili ng bulto-bultong produkto sa kanila o kanila rin pong ibinebenta sa ground level. Sa kabila nito ay natilian niyang mataas ang stock ng basic commodities at iba pang mga produkto sa mga supermarket. Natilian niyang mataas din ang inventory ng mga store kung saan ilan ay umaabot ng hanggang sa 7 araw ang stock habang ang iba naman ay mas mataas pa. Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report mula po dyan sa may kamera. Dagdag na tauhan sa Migrant Workers Office kailangan daw para mas matulungan pa ang ating mga kababayang overseas Filipino worker na nasa Middle East. Ayon po yan sa isang mambabatas. Kaugnay niyan, may report si Bombo Annalise Soberano. Nananawagan si Representative Brian Revilla ng pagdaragdag ng tauhan sa mga Migrant Workers Office sa Middle East upang mas matugunan ang pangangailangan ng mga overseas Filipino workers sa gitna ng nagpapatuloy na labanan sa nasabing rehiyon. Sinabi ni Representative Revilla na bagamat patuloy ang koordinasyon ng pamahalaan sa mga ahensya tulad ng Department of Migrant Workers, Department of Foreign Affairs at Department of National Defense, nananatiling hamon ang kakulangan ng manpower sa mga tanggapan na tumutulong sa mga overseas Filipino workers sa ibang bansa. Ayon sa mambabatas, tinatayang nasa 2.4 million Filipinos sa Middle East, habang nasa 10 hanggang 20 empleyado lamang ang karaniwang staff ng bawat Migrant Workers Office. Kaya kinakailangan ng karagdagang suporta at posibleng dagdag na pondo. Binigyang diin ni Revilla na mahalagang matiyak ang kahandaan ng pamahalaan sa repatriation at iba pang tulong sakaling lumala ang sitwasyon sa Middle East. Dagdag pa ng mambabatas, patuloy ding tinatalakay sa Kongreso ang mga panukalang magpapalakas sa proteksyon at suporta para sa mga OFWs, kabilang ang bagong Balikbayan Act na layong tumulong sa mga Pilipinong nais nang umuwi sa bansa. Ayon pa kay Representative Revilla na posibleng magsagawa din ng regular o lingguhang briefing ang Kamara upang mabantayan ang sitwasyon ng mga overseas Filipino worker sa gitnang silangan sa gitna na nagpapatuloy na labanan sa Middle East. Pakinggan natin si Representative Brian Revilla. Kami po tayong OFWs na kailangan natin pa-OVN. And nakita naman po natin ng pandemya, do iba naman po yung case ng pandemya na kung sa lahat halos madami pong OFWs na umuwi po dito sa ating bansa. And napakagastos po niyan para sa parte po ng ating gobyerno. Pero sa ngayon po, okay po na meron po tayong mga ganyang klase mga proposals na magdagdag po ng supplemental na budget kasi alam naman po natin na kailangan po yan ng ating mga OFWs.
Remind you, ang ating mga OFWs po ay isa po sa mga malaki po nagko-contribute para sa ating bansa. Halos 32.8 billion US dollars po ang kanilang nire-remit kada taon po dito sa ating bansa. So I think it's really kailangan po talaga natin silang protektahan at kung ano mo po ang kailangan, dapat po natin tugunan. Samantala, naghain din si Parañaque 2nd District Representative Brian Raymond Yamsuan ng panukala upang magbigay ng tuloy-tuloy na fuel subsidy sa mga sektor na apektado ng sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng langis. Sa ilalim ng House Bill number 8340, iminungkahi ni Yamsuan ang isang komprehensibong programa na magbibigay ng hindi bababa sa 7,000 buwan ng cash aid sa mga qualified beneficiaries kabilang ang mga public transport workers, municipal fisher folks, maliliit na magsasaka at iba pang mababang kita sa sektor na umaasa sa gasolina para sa kanilang kabuhayan. Naghain din siya ng House Bill 8339 na magbibigay kapangyarihan sa Pangulo na bawasan ang pansamantalang suspindihin ang excise tax sa petroleum products. Ayon kay Yamsuan, layunin ng panukala na magkaroon ng matatag na mekanismo ng tulong sa mga sektor na direktang tinatamaan ng pagtaas ng presyo ng langis sa halip ng pansamantalang ayuda lamang. Isasama sa taunang budget ng pamahalaan ang pondo para sa subsidy at ipamamahagi sa pamamagitan ng mga rehistro ng mga ahensya tulad ng LTFRB, BFAR at Department of Agriculture upang matiyak na makakarating ito sa mga benepisyaryo. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mula ho dyan sa may Kamara, dako tayo sa may Department of Justice. Pinag-aaralan po ng Justice Department yung pong motion ni Senator Jinggoy Estrada para humabawi yung precautionary hold departure order bago ho gumawa ng aksyon. Yan, iba pang mga balita sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Pag-aaralan na muna ng Department of Justice ang motion inihain ng kampo ni Senador Jinggoy Estrada ukol sa kautusan ng ng korte laban sa kanya. Ayon kay Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez, susunod parang kaguran ang naturang motion bago gumawa ng hakbang o anumang aksyon. Subalit aminado ang tagapagsalita na sa kasalukuyan ay kanilang hindi pa nakikita o miski natatanggap pa ang kopya ng isinamiting motion ng naturang senadora. Kapit kasi ay pinimpirma na abogado ni... Balikan po natin mamaya ang linya ni Bombo Grant. Baga kabombo mula po dyan sa may Department of Justice. Kaugnay pa rin po ito doon sa kaso ho nitong si Senator Jinggoy Estrada. Usapin pa rin po ito mga kabombo doon pong flood control scandal kung saan sinasangkot ang senador o ang naturang senador na sinasabing nakatanggap po ng mga kickback. Mamaya, balikan po natin ang linya ni Bombo Grant mula po dyan sa may Department of Justice. Samantala, binatikos ni Vice President Sara Duterte ang panukala ng isang mambabatas na ilagay sa house custody ang nakadetine na si Ramil Madriaga para umano sa kaligtasan at availability nito sa impeachment proceedings laban sa pangalawang Pangulo. Ayon kay Vice President Sara, nakakabahala umano ang espesyal na trato sa isang umano'y kidnapper na nag-imbento ng kwento at nakakasakit ito sa biktima. Iginit niya na walang sapat na ebidensya upang magpatuloy ang impeachment at tinawag ang hakbang bilang isa na namang fishing expedition ng Kamara para humanap ng ebidensya. Kung matatandaan, si Madriaga ay inaakusahan bilang dati o nagsabi po na nagsilbi umanong dating bagman ni Vice President Sara Duterte at kasalukuyan pong nakakulong sa may Taguig City at kasalukuyang kinakaharap ang reklamong perjury mula sa Vice Presidente. Samantala, humiling naman si Representative Chel Jokno ng sabpina sa Kamara para sa SALN o State of Assets, Liabilities and Network ng Vice Presidente maging ang kanyang records mula sa National Bureau of Investigation at Anti-Money Laundering Council na umano'y may kaugnayan sa kanyang aligasyon. Iginiit ng Vice Presidente na ang impeachment laban sa kanya ay isang political attack na layuning protektahan ng ilang individual at isulong ang personal at iba pang mga interes.
Mamaya, balikan po natin ang kaugnay pa rin pong issue. Hukol pa rin po sa issue kay Madriaga at yung pong 18 dating mga sundalo na sinasabing kasamahan din itong si naunang nagpakilalang bilang bagman umano nitong si Saldico, itong si Orly Gutesa, mga kabombo. Meanwhile, balik ko tayo dyan sa may Department of Justice. Kaugnay pa rin po ito dun sa kaso nitong si Senator Jinggoy Estrada na isa nasangkot din doon ho sa anomalyang bumabalot sa flood control scandal. Bubugran? Yes, Bombo Genesis, sinabi ng Department of Justice na kanilang pag-aaralan na muna yung motion na inahain ni Senador Jinggoy Estrada ukol sa kautusan na inisyu ng korte laban sa kanya. Ibinahagi ni Justice Spokesperson Attorney Paulo Martinez na sa kasalukuyan ay kanilang hindi pa nakikita o miski natatanggap pa ang kopya ng isinuting motion ng senador. Kapon kasi ay kinumpirma ng abogado ni Senador Estrada na sila ay naghain ng omnibus motion sa Manila Regional Trial Court Branch 52 para iparekonsidera ang inilabas itong precautionary hold departure order o PHDO. Layon din sa motion na malif o bawiin ng korte ang inisyu nitong kautusan upang mapahintulot ang makalabas ng bansa ang mambabatas. Kung kaya't binigyan din ni Justice Spokesperson Martinez na kinakailangan pa muna nilang makita ang kopya bago pagdesisyonan kung haharangin ang kahilingan. Kanya din nilinaw na magkaibang motion sa kaso nitong kinakarap sa Sandigan Bayan kumpara sa Manila Regional Trial Court na ngayon nasa preliminary investigation stage pa lamang sa prosecution. Kaugnay niyan, ating pakinggan si Attorney Paulo Martinez, ang spokesperson ng Department of Justice. Well, I mean, I've heard, no? So we've heard, but we have not received an official copy of this motion. So hanggat matanggap namin yung motion, makita namin yung mga arguments doon, then we'll maybe think of whether we'll oppose it or not. Okay? Kasi previously, everyone knows that Senator Estrada filed a motion with the Sandigan Bayan. Just to be clear, that pertains to a different case. Diba? So yung Sandigan Bayan case differs from the PHDO pending or issued by the Manila RTC. So yung sinasabi po ni Senator Estrada na filing niya with the Manila RTC, hindi pa po namin nakikita. So hintayin po muna namin until we received that so we could properly see if there's a need to comment, to oppose it. Buot nito'y ipinauubayan na lamang ng Department of Justice sa naturang korte kung paano aaksyonan ang motion ng kampo ni Senador Estrada. Nasa korte na anya raw ito kung babawiin o hindi man ang inisyong precautionary hold departure order o PHDO. Dagdag pa ng tagapagsalita na aalamin o tutukuyin pa rito kung lehitimo ang mga rason inilatag ng mambabatas para mapayagan makabiyahe papalabas ng bansang Pilipinas. Muli si Attorney Paulo Martinez ang spokesperson ng Kagurana ng Katarungan. Yung ganyan matter po kasi sa court na eh. The motion was filed with the court. So nasa court na po ang decision whether or not they will lift the PHDO temporarily, permanently. Ang alam po natin is because aalamin po ng court kung legitimate yung mga reasons si Senator Estrada for filing the motion so that he could leave the country. The court may request him to submit certain documents. We don't speak on behalf of the courts. We will defer to the court's judgment on this and competence. Pero kunwari, magkasubmit po siya ng travel documentation to prove na ilehitimo talaga yung mga rason kung bakit pwede siya mag-travel. Again, we have not received the motion. We have yet to see it. So, hintayin na lang po muna natin. Kung maalala, inisyu ng Manila Regional Trial Court Branch 52 ang precautionary hold departure order laban kay Senador Jinggoy Estrada at iba pa respondents bunsod sa pagiging flight risk nito. Subalit nanindigan ng kampo ni Estrada o ni Senador Jinggoy na makatitiyak umano na hindi tatakas ang mababatas bagkus haharapin ang mga aligasyon at reklamo. Nag-uulat live para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Gran Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 26 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa ibang mga balita ho tayo, pinunan ni Attorney Levito Baligod si National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag kaugnay sa investigasyon sa 18 dating sundalo na nagsumite ng kanilang affidavit. Maring itinanggi ni Attorney Baligod ang sinabi ni Matibag na tumanggi ang mga sundalo na magpatanong dahilan ng deadlock sa investigasyon.
Anya, halos 3 oras ang tanungan at sagutan kahapon, kaya isa itong kasinungalingan. Pasaring pa ng abogado, mahilig daw si NBI chief sa STL o ito ho ay pinaikling storytelling a lie. Samantala, iginit naman ni Atty. Matibag na may mga hindi pagkakatugma sa mga affidavit kumpara sa mga pahayag ng mga sundalo sa media. Binanggit niya na sa isang affidavit ay 5 maleta ang dineliver, ngunit sa isang panayam ay 3 lamang ang nabanggit. Dagdag pa ng National Bureau of Investigation, may ilan sa grupo na hindi totoong miyembro ng Philippine Marine Corps. Noong Marso at Jess ng kasalukuyang taon, lumabas ang ulat na mismong National Bureau ang nag-flag sa mga inconsistencies sa mga affidavit at media statements. Nauna lang kinumpirma ng Ombudsman noong Marso 4 na ang National Bureau ay kanilang deputized upang imbestigahan ang alegasyon ng cash delivery. Ang banggaan ng pahayag nitong Senator ni Baligod at Atty. Matibag ay nagdulot ng mas malaking tanong sa kredibilidad ng testimonya ng 18 sundalo at maaaring makaapekto sa direksyon ng kaso sa Ombudsman. Samantala, kuha pa po tayong karagdagang report ang DSWD binigyan ng psychosocial at financial assistance sa mahigit 400 repatriated overseas Filipino workers na mula po dyan sa gitnang silangan. Kumuha tayo ng karagdagang report dyan mula kay Bombo Isa Cotonero. Nagbigay ng psychosocial at pinansyal na tulong ang Department of Social Welfare and Development sa mahigit 400 overseas Filipino workers o OFWs na napilitang umuwi sa bansa dahil sa nagpapatuloy na kaguluhan sa Middle East. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary Juan Carlo Marquez, kabilang sa pangunahing tulong na ibinibigay ng ahensya, ang psychosocial first aid upang matulungan ng mga OFWs na makabangon mula sa stress at trauma na kanilang naranasan habang nasa gitna ng kaguluhan sa rehiyon. Sinabi ni Marquez na agad na sinasalubong ng mga social worker ng kagawaran ang mga repatriated OFW pagdating nila sa paliparan upang alamin ang kanilang kalagayan at pangangailangan. Bukod sa counseling, maaari ring makatanggap ng tulong pinansyal ang mga OFW sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS, habang may opsyon din silang mabigyan ng suporta sa kabuhayan sa pamamagitan naman ng Sustainable Livelihood Program. Depende sa assessment ng mga social worker, maaaring tumanggap ang mga repatriated OFW ng tulong na nasa pagitan ng 7,000 hanggang 20,000 na maaaring gamitin para sa paghahanap ng trabaho o pagsisimula ng maliit na negosyo. Bilang doon sa tulong na ating ipinamamahagi ay paunang psychosocial first aid. So napaka-importante nito dahil para maibsan yung trauma, yung psychological and emotional impact ng gulo sa Middle East na kanilang naranasan. Siyempre, merong mga missiles and strikes at mga explosions. So hindi ito basta-basta. So very traumatic. So pagdating pa lang sa airport ng ating mga kababayang repatriated na mga OF and OFWs, masusi silang kinakausap, ini-interview ng ating mga trained social workers, ang ating mga angels in red vests, para mas malaman kung ano ba yung kanilang pangangailangan and maibsan yung stress. So nagasagawa tayo ng mga stress debriefing and counseling para mas matugunan yung paunang pangangailangan ng ating mga kababayang apektado nitong krisis sa Middle East. Samantala, sinabi ng ahensya na patuloy ang kanilang koordinasyon sa Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration at Department of Foreign Affairs bilang paghahanda sa posibleng pagdami pa ng mga OFW na marerepatriate mula sa Middle East. Patuloy po ang ating koordinasyon din sa Department of Foreign Affairs para sa details nung ating mga kababayang marerepatriate kung sakali. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Meron na lamang tayong 27 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon, mga kabombo. Bago tayo dumako sa iba pang mga malalaking balita, makakausap po muna natin ang nagsisilbing chairperson ng Commission on Elections, chairman ng Commission on Elections, si Chairman George Sherwin Garcia. Magandang araw ho sa inyo, Chairman, at welcome sa Bombo Radio Philippines, si Bombo Genesis at Bombo Ever po ito. Chairman. Bombo Ever, Bombo Genesis, magandang araw, magandang tanghali po sa inyong lahat sa mga kababayan natin. Thank you so much for joining us sa Bombo Radio Philippines. Live ho tayo sa ating 32 stations nationwide, Chairman. Napatawag ho kami kaugnay ho dun sa unang statement ni Senator Panfilo Ping Lacson about dun kay Senator
Rodante Marcoleta. Ewan ko kung napanood na po ninyo yung kanyang, isa sa kanyang mga interview. Sabi po niya, parang may promessor daw, nag-pressure sa Commission on Elections para hindi pirmahan yung resolution ng Commission on Elections about doon sa statement of contributions and expenditures nitong si Senator Marcoleta. Any statement on this, Chairman? Ay, wala naman po. Hindi po makatotohanan naman po yung ganong klaseng statement. Ang katotohanan po ay meron na po kaming yung pong aming Political Finance and Affairs Department na siyang in charge sa mga ganyang klase ng mga issue katulad ng SOSE ay nagawa na po ng kanilang recommendation. Kung kaya nga lamang po nung nakaraang araw lamang, nakaraang linggo, ay meron po kasing nag-file pala sa Office of the Ombudsman na isang kaso laban po sa naturang personalidad na kung saan ang issue ay SALN at saka SOSE. Ang ginawa po ng opisina ng Ombudsman, ito po ini-refer sa COMELEC sa aming Law Department. Lumalabas, meron po kaming tinatawag na motu proprio yung COMELEC, tapos merong isang individual o organisasyon na nag-file naman ng kanila pong complaint na parehas po ang issue. Yung po yung nire-resolve ngayon ni COMELEC, Bombo Ever, Bombo Genesis. Kung ano ba ang dapat na approach ni COMELEC kung ganyang may dalawa na kaso na maaari magkatulad ang issue pero magkaiba ang complainant. So inaayos lamang po natin upang hindi naman maakusahan tayo ng violation ng due process. So sa kabila po nitong legal complications na ito, Chairman, meron na pong nabuo dati na original na resolusyon ng COMELEC? Meron na pong rekomendasyon yung mismong Political Finance and Affairs Department at ito po ay maaaring isama o maaaring i-consolidate o maaaring namang hiwalay doon sa mismong kaso na na-file nga po sa amin sa Law Department. Alam niyo po kasi, ang nature ng aming pong ginawang investigasyon ay motu proprio and therefore kung ang findings ng aming opisinang yan ay to file complaint, yan po ay directly ipapile sa Law Department ng komisyon. Samantalang yung pong ni-refer ng ating pong Office of the Ombudsman ay directly pong nakafile sa Law Department naman ng COMELEC. Para bang ika nga parang nasa piskalya na kaagad yung kaso, samantalang yung una nasa pulisya pa lamang, iniimbestigahan kung tama o dapat ba na magsampa ng kaso. Yun din po yung sabi ni Senator Panfilo Lacson, Chairman, dahil sabi nga ho niya, kapag may resolusyon, pwedeng direktang maghain ng kaso ang Commission on Elections sa korte based doon sa kanilang findings. And then sabi pa niya, and I quote, may ilang mga commissioner ng Commission on Elections na na-pressure. So ilang, meaning may ilang commissioner nga ng Commission on Elections, Mr. Chair? Yan po naman ay hindi pa nakakarating sa level ng mga commissioners. Yan po ay nasa level pa lang ng mga opisina ng COMELEC mula po sa Political Finance and Affairs Department at saka ng Law Department. Pero huwag po kayong mag-alala. Ang commission naman po ay isang independent constitutional body. Tayo po ay kikilos, magdedesisyon nang wala po tayong hindi maapektuhan ng kahit na anong pressure, dikta, impluensya ng kahit na sino. So yung pong nabanggit ng ating pong kagalang-galang na senador, highly respected po natin yan. But the COMELEC will have to come up with a resolution the soonest possible time po. Sorry for being the devil's advocate, Mr. Chair, pero may isa pang nababanggit kasi si Chairman, si Senator Lacson. Sabi niya, yung source niya ay nagmula daw mismo sa inyo, sa Commission on Elections, pero ang sabi naman niya, yung pressure, hindi raw nagmula sa national government. Although wala siyang tinukoy na pangalan, wala siyang tinukoy na grupo, pero sabi niya, may isang grupo, pero hindi nagmula sa national government. Any comment on this, Chair? Ako po personally, sa sarili ko, wala po akong pressure. Hindi ko po alam doon sa ating mga kasamahan. Pero wala naman po kami na pag-usapan. Kahapon po nagpulong kami, actually no Wednesday, nagkaroon kami ng en-bank session. Pinag-usapan po namin yung dalawang kaso sapagkat yun nga yung magkaiba ang complainant, yung isa ay motu proprio, yung isa naman ni-refer ng Law Department ni-refer sa Law Department ng komisyon. So hindi po, wala pong nagsabi ng mga miyembro namin na sila ay may natanggap na pressure o sila ay nai-influensya ng kung ano man. Otherwise po, napag-usapan sana po natin yan upang kaagad kami na nakapag-aksyon. Pero ang katotohanan po, wala talaga. At yan lang po yung legal issue na hinaharap po namin. Huli on this, Mr. Chair, may timeline ho tayo sa kung kailan ho kaya pwedeng maresolba yung legal complication, and then pangalawa, sa kung kailan po tuluyang mailalabas yung resolution na pirmado na ng mga commissioner ho natin, Mr. Chair. Dapat po kasi talagang yun ay itataas na sa Commission en-bank upang aming mapagdesisyonan. Kung kaya nga lamang po dahil nga po sa yung po may pumasok po na isang
Ang nag-file po kasi ng complaint ay yung Kontra Daya. At yung Kontra Daya, matagal na po yung talagang advokasya nila yan at ginagalang po natin yan. And therefore, binibigyan din natin ng mataas na konsiderasyon yung kanila pong final na yan. Lalo pat ito po yung nanggaling mismo sa opisina ng Ombudsman bilang ni-refer sa atin na may jurisdiction sa issue ng SOSE. So again, ano po tayo, time is of the essence din naman po dito. Nare-realize natin yung public interest involved na kinakailangan kagad ma-resolve yung bagay na ito. Alam niyo po, ang issue kasi sa puntong ito ay naging legal na issue. Ano po yun? Ano po yung legal na issue? Ang contention po nung personalidad na inyong nabanggit ng senador na sinasampahan ng kaso ay sapagkat nakatanggap siya ng donasyon, tama. Tinatanggap niya at meron naman talagang donasyon. Kung kaya nga lamang po, ito daw po ay natanggap niya sa panahon na hindi pa siya kandidato. At sinasabi Bombo Genesis niya na dapat daw po ay papasok lamang yung pagre-report sa SOSE kapag ka naging kandidato na at yan po ay 9 araw bago mag-eleksyon. Ang alam niyo po kasi may desisyon ng Korte Suprema sa kaso ng Peñera versus Comelec na nagsasabi na ang isang kandidato na nag-file ng candidacy ay hindi pa kandidato epektibo kung hindi magiging kandidato pa lamang sa unang araw ng kampanyahan, 90 days sa national position at 45 araw sa local position. So legal issue po yung hinaharap ng COMELEC sa bagay na ito. Which is why mas matagal kesa dun sa pag-resolve natin dun sa kaso or sa issue naman kay Senator Chis. Tama po ba? Kasi halos mas madali po kasi ni-resolve yun at yun po kasi hindi na umabot Bombo Genesis, Bombo Eber sa COMELEC and Bank. Yung po ay ni-resolve na sa issue pa lang nung PIFAD, yung Political Finance and Affairs Department at mismo yung PIFAD, parang investigador, nagsabi na wala siyang nakita na kaso and therefore hindi na po umabot sa amin upang ito ay mapagdesisyonan ng Commission and Bank. Kung sakasakali po ang dadating at tataas sa COMELEC and Bank ay isang rekomendasyon to file criminal complaint doon sa personalidad kung sakali po. Sa puntong ito, yun nga po yung sinasabi natin na naudlot kung anuman ang rekomendasyon ng aming pong PIFAD dahil sa naging komplikasyon sa Law Department naman namin. Okay. Mr. Chair, maraming salamat. Pero ihabol ko lamang yung pong ating activity bukas. Special election po natin dyan sa may part ng Antipolo. Kamusta yung ating, hindi na siguro ito preparation, kundi yung pong ating magiging execution bukas, Mr. Chair? Alam niyo po, kami ay all systems go na po. Nandito po kami ngayon sa Antipolo bilang paghahanda. Wala po tayo na tanggap o naranasan na kahit any untoward incident o any major issue sa ating pong paghahanda patungkol sa halalan para bukas. At inaasahan po natin mga 65 to 68% ng mga kababayan natin na boboto. Sana nga mas mataas pa, ganung wala namang pong pasok bukas sa ikalawang distrito ng Antipolo. Diniklara po ito na special non-working holiday. Manual na halalan po ito and hopefully makapagproklama tayo the next day which is more or less a Sunday ng umaga. Iyon pong sa security sector, Mr. Chair, anong report ho sa inyo? Sa loob po ng ilang araw ho na election period ho natin, wala pang na-report sa inyo na anumang untoward incident, sir? Wala po, walang violence, wala pong kahit anong kaganapan na makakadisturb o makakagambala ng ating katahimikan. Dito po sa Rizal, lagi po ganun sa halalan dito. Maaari merong mga balitaktakan sa mga entablado, pero wala pong sakitan, wala po kahit na anong mga untoward incidents. So natutuwa po tayo sa ganyang development at sana magtuloy-tuloy ito hanggang bukas, hanggang sa makapagproklama tayo sa darating na linggo. Thank you so much for joining us muli sa Bombo Radio Philippines, Mr. Chair. Ingat po kayo, sir. Maraming salamat sa Bombo Radio, sa inyo po Bombo Genesis, Bombo Eber. Maraming salamat po, Mr. Chairman. Ang chairman po ng Commission on Elections, mga kabombo, si Chairman George Serwin Garcia, kaugnay po sa dalawang issue. Una, yun hong naging controversial na statement nga ni Senator Panfilo Lacson na may nag-pressure daw sa mga commissioner para hindi po pirmahan yun hong resolusyon about doon sa kay Senator Marcoleta sa kanyang Statement of Contribution and Expenditure. And pangalawa, yun pong nakahanay na magiging halalan bukas, mga kabombo. So mamaya update pa rin po tayo doon sa mga development dyan sa may probinsya po ng Rizal, Antipolo City, kasabay po ng patuloy na paghahanda ng Commission on Elections dito po sa magiging halalan bukas, mga kabombo. Update po sa ilang mga development muna tayo bago sa report ng ating mga kasamahan, no? Abangan din po mamaya ang live report mula kay Bombo Bea Pinisa, mga kabombo. Ito ho'y kaugnay dun sa pagbibigay ho ng fuel
subsidy para ho sa mga mangingisda sa pamagitan naman po ito ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources dahil nakahanda na raw po ito ayon po sa BIFAR o Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Samantala sa ating balita sa Bayong Dagat muna. Bombo International News. Naniniwala si US Energy Secretary Chris Wright na malabong umabot sa $200 kada bariles ang presyo ng langis sa pandaigdigang merkado kahit lumalala na ang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran maging ng Amerika. Gayunpaman, tumaas ng halos 6% ang presyo ng langis at umabot sa halos $100 kada bariles matapos masunog ang 2 oil tankers sa isang daungan doon sa Iraq na pinaghihinalaan pong inatake ng mga bangkang may dalang pampasabog. Ayon sa International Energy Agency, napilitang bawasan ng mga bansa sa gitnang silangan o yung tinatawag na Gulf States ang produksyon ng langis na humigit kumulang 10 milyong bariles kada araw na itinuturing na pinakamalaking supply disruption sa kasaysayan ng pandaigdigang merkado ng langis. Samantala, sinabi rin ni Wright na sa kasalukuyan hindi pa kayang eskortan ng United States Navy ang mga barko sa Strait of Hormuz. Ngunit posibleng mangyari ito bago matapos ang buwan. Meron na lamang ho tayong 16 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alauna ho ng hapon. Update ho tayo mula sa may Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Kaugnay po ito dun sa nakahanda at nakatakdang ipamahagi ng mga fuel subsidy para ho sa ating mga mangingisda. May live report si Bombo Bea Peniza. Tiniyak ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na nakahanda na ang pamamahagi ng fuel subsidy para sa mga mangingisda para matiyak na magtutuloy-tuloy ang kanilang mga paghahanap buhay. Sa eksklusibong panayam nga ng Bombo Radio Philippines kay Bureau of Fisheries and Aquatic Resources spokesperson Nazario Briguera, sinabi nito na hindi pa man nararamdaman ang epekto ng giyera sa gitnang silangan ay epektibo at gumagana na ang nagpapatupad o ang pagpapatupad ng fuel subsidy program para sa mga mangingisda. Maliban dito, nananatiling stable ang supply ng mga nahuhuling isda sa kung saan binigyan din ni Briguera na hindi inaasahan ang pagkakaroon ng shortage sa supply nito. Wala pa rin naman anyang nakikitang malaking epekto ng sigalot sa fisheries sector, ngunit patuloy na nakamonitor ang BIFAR para sa mga posible pang magiging epekto nito sa sektor ng agrikultura. So, nangyang pakinggan natin ang tinig ni Nazario Briguera, ang tagapagsalita ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Supply ng ating isda sa mga palengke at wala pa naman tayong na namomonitor na malakihang impact nitong nangyayaring sigalot diyan po sa gitnang silangan. Stable po ang supply ng ating isda at pagdating naman po doon sa pagbibigay natin ng assistance sa ating mga mangingisda, nakahanda po dyan ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources dahil bago pa man nga itong nangyaring sigalot, ang ahensya po ay nagpapatupad na ng fuel subsidy program para po sa ating mga mangingisda. Inaasahan naman ng tanggapan na hindi na magtatagal ang sigalot sa Middle East dahil na rin sa epekto nito sa agrikultura na siyang mayroong direktibang partisipasyon sa pagtitiyak ng food security sa bansa. Bagamat wala pang direktang epekto sa ngayon ng ongoing armed conflict sa gitnang silangan, inihayag ni Briguera na kung ito ay hindi matatapos agad, malaki ang magiging epekto nito at posible ring makompromiso ang kasiguradahan sa pagkain at maging sa supply nito. Kaugnay niya, pakinggan natin muli ang tinig ni Nazario Briguera, ang tagapagsalita ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ang inaasahan natin, sana ang panalangin natin ay sana wag nang magtagal. Kasi siguradong maapektuhan talaga nito ang ating mga fisher folk na direktang may papel pagdating po sa usapan ng kasiguruhan sa pagkain doon sa food security. So while naman po beyond our control itong nangyayari diyan sa Middle East, but our hope is that na sana po matapos na kaagad ito dahil may domino effect. Actually, hindi lang sa sektor ng pangisdaan, sa lahat ng sektor, sa transportasyon, pati po sa agrikultura, talagang may epekto ito. At ang makukompromiso dito, yung tinatawag natin na food security. Kasi ito itong mga sektor na binabanggit natin, especially yung sa agriculture and fisheries sector, ay sila po talaga ang ating frontliners para po sa ating food security. Samantala, Bombo Genesis, Bombo Ever, nauna naman narito ay tiniyak na rin ng Department of Agriculture
na mananatili silang nakaantabay at makikipag-ugnayan sa mga katuwang na ahensya upang masiguro na mayroong sapat na supply at hindi magkakaroon ng pananamantala sa mga basic commodities na kailangan ng publiko at nabibili sa mga pamilihan. At yan muna ang mga ulat mula dito sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Diyan pa rin sa may Department of Agriculture, magkakabombo, yung pong posibleng paggamit ng 10 bilyong piso na Presidential Fund para sa karagdagang tulong sa mga magsasaka at mga mangingisda sa gitna po ng oil price hike. Inaaral na po ito ng kagawaran ng pagsasaka. May update naman po dyan si Bombo Betha Servito. Pinag-aaralan ng Department of Agriculture ang posibleng paggamit ng karagdagang pondo na magmumula sa Presidential Assistance to Farmers and Fisherfolk para sa pagpapaigting ng fuel subsidy program sa gitna ng tensyon sa Middle East na nagdudulot ng problema sa petroleum products. Sa isang pulong balitaan, ipinahayag ni Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa na ang 10 billion pesos na Presidential Assistance to Farmers and Fisherfolk ay maaaring ikonsidera, ngunit nakatakda itong ilabas sa ikalawa hanggang ikatlong quarter ng taon. Ito rin ay nakaprograma sa budget ng Department of Agriculture sa ilalim ng 2026 General Appropriations Act. Tinitingnan din ng ahensya ang mga hindi nagamit o unused fuel subsidy funds noong taong 2025 na maaring magamit ngayong taon para sa karagdagang tulong sa mga benepisyaryo. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa. Yung sa Presidential Assistance on Farmers and Fishers, medyo malaki yun. It's about 10 billion na ano kasi yun for calamity purposes, but since pwede naman ito na i-considera, naka-schedule kasi yun second or third quarter pa of this year na maproseso, but we are also already coordinating with the operations group and how this can be tapped kung talagang mapoprolong itong problema sa gitna sila. Ihingi pa kami ng permiso sa DBM na magamit yung mga pondo na hindi nagamit before. Samantala, nanawagan si Senador Kiko Pangilinan sa Department of Agriculture na ilabas na agad ang mga alituntunin o guidelines para sa 10 billion na karagdagang tulong. Binigyang diin ni Senador Kiko Pangilinan na ngayon kailangan ng ating mga kababayang Pilipino, lalo na ng ating mga magsasaka at mangingisda, ang suporta dahil sa tumataas na presyo ng petroleum products. Matatanda ang mayroon ng 150 million pesos na alokasyon para sa fuel subsidy na inaasahang magbibigay tulong sa halos 15,000 ng mga magsasaka at 24,000 naman ng mga mangingisda. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Betha Servito, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Dako na ho tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Medyo maselan po itong nilalaman ng ating susunod na balita, mga kabombo. Meron pong tatlong mga Muslim ang pinagpapatay dyan sa may Tuguegarao City. Yung isa sa mga biktima ay natukoy pa bilang buntis. May report dyan ng Bombo Radio Tuguegarao. Nanawagan ng hustisya ang pamilya at Muslim community sa lungsod ng Tuguegarao sa brutal na pagpatay sa tatlong Maranao Muslim sa bayan ng Lalo, Cagayan kahapon ng hapon. Kinilala ang mga biktima na sina Salik Amerol, Mutalib George Amerol at Janisa Mafud Amerol, 4 na buwang buntis, pawang mga residente ng Tuguegarao. Sinabi ni Ahmad Rachmadin Kosain, presidente ng Tuguegarao City Islamic Muslim Association Incorporated, ang mga biktima ay may negosyo na buy and sell ng ginto at mga alahas. Ayon sa kanya, may nakausap ang mga ito kasama ang 2 iba pa na nagbebenta ng ginto at nang magkasundo sa presyo ay nagpunta ang mga ito sa bayan ng Kamalanyugan sakay ng kotse. Nang magkita ang mga ito ay sinabi ng 2 suspect na hindi nila dala ang ginto dahil sa nagkaroon sila ng emergency. Dahil dito, nakisakay ang mga suspect sa sasakyan ng mga biktima para kunin umano ang ginto, kung saan ay naiwan ang 2 sa kasama ng mga biktima dahil hindi sila nagkasya sa kotse. Nang makarating sila sa liblib na lugar sa isang barangay sa bayan ng Lalo, dito na posibleng pinagbabaril ang mga biktima. Tinangay ng mga suspect ang nasa 1.2 million pesos na cash
at mga cellphone ng mga biktima. Kung hindi ka pa naman alam, parang aso ang ginawa nila sa mga kapatid namin. Talaga hindi alam ang bitukan nila. Kinuha na yung pera. Para pang-aso na kita mo naman yung ginawa nila sa picture. Kaya sobrang sama ng loob namin kasi dapat hindi naman. Kinuha na lang sana yung pera. Ang panawagan lang namin sa mga kuwan, sana matulungan kaming mga kamit na mga kapatid natin ng kanilang justisya. At yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Gail Zanet Olunan. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Transport Cooperative sa Iloilo City plano daw na itigil ang pagpasada ng nasa 50% ng kabuang bilang ng kanilang unit sa loob ng 5 araw bawat linggo. Kaugnay yan, kumuha tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Plano ng Transport Cooperative sa Iloilo City na patigilin sa pagpapasada ang 50% ng kanilang unit sa loob ng 5 araw kada linggo. Ito ay kung hindi na babalik sa normal ang presyo ng diesel dahil sa nagpapatuloy na krisis sa Middle East. Sa panayam ng Bombo Radio kay Mr. Raimundo Boyet Parcon, ang presidente ng Western Visayas Transport Cooperative, sinabi nito na itong kanilang paraan upang mabawasan ang fuel consumption ng kanilang kooperatiba. Ayon kay Parcon, base sa kanilang plano, papasada lahat ang 100% ng kanilang units sa araw ng Lunes at Biyernes dahil ito ang mga araw na dagsa mga commuters. Isa rin sa tinitingnang dahilan sa tigil pasada ng kalahati ng kanilang units ay ang ipapatupad na 4-day work week na tiyak na may malaking epekto din sa kita ng mga drivers. Ang aming pagbiyahe is 50% namin. No? Monday, 100% kami magbiyahe, mag-operasyon. Pag Tuesday, Wednesday, Thursday is 50%. No? 50% para makasave kami sa diesel natin. No? Kasi kung mag 100%, walang pasahero, talo kami sa operasyon namin. Si Mr. Raimundo Boyet Parcon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Advanced debris warning ng United Arab Emirates nagiging daan daw para makaligtas sa maraming mamamayan at overseas Filipino worker mula sa mga serye ng pag-atake. May eksklusibo pang panayam dyan ng Star FM Bacolod. Malaki ang tiwala ng mga Pilipino sa United Arab Emirates sa kanilang kaligtasan kahit minsan na hindi man maiwasan ang pangamba tuwing may alert na tutunog sa kanilang mga telepono. Pero alam nilang ligtas sila kahit pamamasyal sa pampublikong lugar. Dahil palaging nai-intercept ng UAE government ang mga missiles at drones na pinapadala ng Iran sa kanilang lugar. At kung meron namang debris mula sa pag-intercept, ay alerto naman na pinapadalhan ng SMS ang lahat bilang paalala na manatili sa loob ng gusali o kabahayan. At kung tapos nang bumagsak ang debris ay makakatanggap rin sila ng SMS bilang pasasalamat sa kanilang kooperasyon. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Josie Conlo, Pilipina sa UAE, ibinahagi nito na panatag sila sa proteksyon na binibigay ng UAE sa kanila. Meron syempre may mga, di ba kasi nga may mga missiles attack from Iran, oo. Pero ang gobyerno kasi yung defense system ng United Arab Emirates talagang wala kaming masabi. Napakagaling nila at ramdam namin yung proteksyon na ibinibigay nila. Samantala, patuloy naman ang pagproseso ng Philippine Embassy sa UAE ng repatriation sa mga Pinoy na gusto nang makauwi ng Pilipinas. At yan ang balita mula dito sa Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Ito si Star DJ Jessie and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media page mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po ninyong balikan at subaybayan ang mga programa ng ating mga provincial station na hindi po ninyo napanood, napakinggan o namonitor sa mga nakalipas na oras o nakalipas na mga araw. Sa Luzon area, sa mga kababayan po natin dyan sa may Northern Luzon, particular na dyan sa may Cagayan Valley, nariyan po ang Bombo Radio Kawayan. Diyan naman sa may Ilocos Region, particular dyan sa may probinsya ng Pangasinan at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Dagupan at ang ating news, music and entertainment station ng Star FM Dagupan. Ganon din po sa may bahagi ng Benguet at mga katabing probinsya dyan sa may Cordi, nariyan po ang Bombo Radio Baguio at ang Star FM Baguio. Diyan po sa may Bicol Region o Southern Luzon, nariyan po ang Bombo Radio Legazpi. Habang dito sa mga kababayan po natin dito sa may Mega Manila,
Pwede po ninyong subaybayan ang Star FM Manila. Pa rin po sa Luzon, maaari niyo pong tutukan, particular na sa may Cagayan Valley Region, ang Bombo Radio Tugigaraw. Habang sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang sa Bicol Region, maaari niyo pong tutukan ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo Caster Nation, sa gitna pa rin po ng nagpapatuloy na kaguluhan sa gitnang silangan, inaanyayan po namin kayong samahan kaming manalangin ng Orasyong Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime. Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, impunto launa na sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa aton sining mga kasimanwa, isa na naman ka hindi maayo sining balita ang bungat or sugalaw sa aton sa sining pagtakop sang simana. Kag sa sunod sining simana kay ginalauman si Andre Banwa nga magasaka naman ang presyo sang produktong petrolyo, no? Gina-expectar sini Banwa nga sa simana sang Marso 16 tubtob Marso 22 may potential sini nga magtaas naman ang presyo sang produktong petrolyo sa aton sinikaron iya nga mga kasimanwa. Di ginalantaw din nga ang diesel sarang sining magsaka sa 15 tubtob 16 pesos kada litro. Ang gasolina na pulo tubtob 12 pesos ang ginalantaw nga posible pagsaka sini sa masunod nga simana, samtang ang kerosene ginalantaw 3 pesos and 50 centavos kada litro. Sa aton sinikiron niya nga mga kasimanwa, di kung sa subong palang gani nga
panagansad na kita sa apisar nga gin staggered or amat-amat ang pasaka sa presyo sa produktong petrolyo, pero sa gihapon grabe ang pagbatsyag sini naton sa aton sini karon nga mga kabumbo. Anyway, standby no kay pila ka mga transport cooperative diri karon ang mga patigayon sa nagkalain-lain man nga scheme no para gid lamang ati di man sila matamaan kag speaking sa transport cooperative, may isa ka transport cooperative nga magamo man yang ila sini nga sitwasyon. Sa aton sini nga mga kabombo, check ta bala si Bombo Jomar Villanong natabo sa Mitsco man. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Panindugan sa gihapon ang chairwoman sa Metro Iloilo Transport Cooperative o kon Mitsco nga si Annabel Pale nga sa gihapon ang nagatungko sa ning head sa nasambit sa karon nga opisina o kon sa sining nasambit sining Transport Cooperative Bombo-Champ. Kasunod man ini sang ginapahayag pag take over sang ilaman sini katapo ban sang board nga si Cherry Asibotse nga ti ginapahayag nagatalos sa iya sining posisyon bilang chairwoman. Suno kay Fale isa sa ginalantaw sining mga ginoyatan sining ebidensya ang mga dokumento halin sa Cooperative Development Authority o kun CDA nga ti waysang basihan ang pagwa sang piyak sining kampo nga ti sila na ang bag-o sini nga nagapungko sini karon o kun naga-manage sang nasambit sini karon nga cooperative Bombo-Champ kag pahayag pagani sa natungdan nga padulong sila subong sining adlaw o kun subong sining hapon sa opisina mismo sang Mitsco kay ti ang naga-opisina na tusubong ang ila sining board si Cherry Asibotse nga mo nagtigil pahayag sining bag-o na karon nga chairwoman pero ti sunod diri kay Ma'am Fale ako na Annabel Fale nga ginapanindugan man sining siya gihapon ang naga-manage sining nasambit sining karon nga cooperative isa gani sa tinutuyo nila kun nga ang padulungan nila ang opisina bangod nga may pila ka mga amount kun ipila sini ka mga kwarta nga duay pa to makuha Bombo-Champ hasta nga ti way pa man masayran kun balasin o ang karon naga-manage sang kooperatiba si secure sang kopdanan ni Annabel Pale ang nabilin sini kwarta last year kay may nabilin sila tong inugbayad sa mga driver September nga bulan kun sala 2025 kag tubtob subong 2026 antes pa man gin take over sang ginapahayag ti mga kopdanan sang ila masining board sa pagpangunan ni Cherry Asibotse Bombo-Champ ti sunod diri kay Pale mas mayo nga ti makuha to nila kay ti ang natipon to nga amount sang ila pa sini nga termino kag inugbayad ato sa mga SSS PhilHealth kag contribution sang mga drivers Bombo-Champ kag lakip man sa ila sini nga mga personnel sa idalom sang transport cooperative kay do naka-schedule na to kuntani nga i-release kun i-remit atong mga inugbayad kay dugang tingob dila na sa bahin karon sang aton sining nga gobyerno sa SSS, PhilHealth kag Pag-ibig nga mo ang pila sa kabang kontribusyon sang ila sining mga drivers. Sa nagadangat ini siya mga 800,000 ka pesos ang kwarta sining target sina nila karon nga kun paano nga ti mabawi kag makuha nila kay ti ila to ya sang termino pa sang way paningagin na take over sa nga ginapayag ti mga miyembro dira karon sang pihak sining grupo ti kunang tawon tagad ni miyembro man mo sa mga board subot sa lingon isa lang man sila ka kooperatiba Bombo-Champ galing ti amonay may tagsa-tagsa sini kapaparindugan ang magtimbang sini karon nga
bahin no nga tiyang sa piyak gina-claim nga siya ang nagatungko karon kag sa piyak ti gina-claim man nga siya man gyapon ang naga-manage sining nasambit sini nga kooperatiba sa aton sini nga mga kabombo. So matandaan isa diri sa ginalantaw sini nga rason sa aton sini ka mga kabombo kun nga ang agin take over ini nagumpisa ni last March no nga nagpatigayon sila sang annual assembly meeting no subot silang katuigan ini siya nga ginihimo sang kooperatiba kag pag-elect nila da sang bag-o sining opisyal no sang kooperatiba sa DNT that time sang March 8 nag-agree no kun gibotohan sang board nga ang ila sining ang bag-o sining ma-manage amo ning si ginipahayag si Cherry Asibotse Bombochamp no sa aton sining mga kabombo to gin gin contradict ini ni Annabel Faling nga mo ang chairwoman karon nga wayas sang wayas sang power ang ginpatigayon nilang General Assembly kag election sa March 8 kay prior pa man sina may sulat no halin sa CDA do March 4 no nga gin receive ini nga gin postpone no kag hindi madayon kun tani ni ang ang March 8 sini nga annual General Assembly kag gin move sa March 22 no sa sunod na semana Bombochamp no ti sunod sa kay pali ginapanindugan sini nga hindi valid no ang ila sining gin convene o kon pagtilipon nila that time sang March 8 kag ang ginagrihan sa CDA amo pa na sa palaboton nga Marso 22 Bombochamp sa aton sini ka mga kabombo sa dinti ka pati drill tungdan nga mismo no ang CDA amo ang dapat nga sundon o galing ti sunod diri siya nakibot man sa gani no kay after to sang March 8 pag March 9 amo na to nga dogin atraka to no gin gabi ito nga ginsulod ng opisina kag take over na sang bag-o sining ti ginapahayag amo ni nagatungko sini karong administrasyon sa ilalom sang Metro Iloilo Transport Cooperative Bombochamp. So subong sunod diri sa tungdan gina reach out nila ni ang CDA kung paano nga ti may sayran kag maplastar kung ano gid man ang desisyon sini karon sang ilang sini nga nasabit sini nga kooperatiba. Aribla ang naging kabahin sang pahayag ni Annabel Fale sang Metro Iloilo Transport Cooperative. Nga ako ang chairman sang Metro Iloilo Transport Cooperative. Tungod nga, ang amon nga General Assembly na schedule pa ina sa March 22 base sa ako nga ginpangayo sa CDA nga rescheduling. Then ang CDA mismo nag-confirm sa ako nga ipreparar lang ang mga papilis. Kaya amo ina ang reasons ko for rescheduling. Ang amon nga financial statement, mahatag namon sa amon operator. Ang mga reports namon like mga action plan, business plan, ilatag namon ina during assembly. Kag ang reports sa amon treasurer as well as ang amon nga accountant. So butselingon gin honor ina sa CDA. Tiyo amo tuya ang gin nga dapat 1 week before ipanagtag ina sa mga operators, members, kay para nga makaredy sila sang diskusyon, mag-aralan nila, no maistudyuhan nila, nga ma-question nila kami kung paano ina nga reports. Ang initial nga information ko nga halin sa piyak nga dapat before ka kuno maghatag sang reschedule do mga 3 months before sang March Mampal, so do February ka na lang yan nakano. Daw wala man na sa amon bylaws, wala man na sa amon bylaws. Then tinga ang nag-confirm pa si CDA sa akon, di ba? Kung mismo nagambal si CDA sa akon, nagbalos pa sa mismo nagambal tani si CDA sa akon. O hindi pwede ka mo ka-reschedule, subo nga amo na sinisiling niya nga time or date. Di kundi bisan hindi pa ready kay amo ina nga ako nga ginalatag dito sa liter ko din maggo kami sang March 8 pero naghatag sila ang option bala nga mapwede kami i-reschedule nan. Okay.
So butsilingon anong matabo siya ni karon kay do may mga ano taka mo may mga debilin pa kamo to nga mga ano to nga mga Ang natabo gid is nga halin sang March 9, grabe ang maamon nga naagyan dira nga kumbaga daw ang mga daw gina-torture kami dira ang amon nga empleyado. Nagapamangkot sila sa amon, ginakulbaan sila kay ara da si Nestor si Botche nga nagapahog kuno sa ila. Kag ako mismo nakaagi ako kay Nestor si Botche kag ang iya asawa nga si Cherry nga ginlagas nila ako nga ginayaw-yaw niya ako nga, sang nga kuno makawat kami nan muna siya. Okay, so bali subong hapon may ano may plano kamo nga Ti kay ang kinahanglan ni namon nga ibayad ang kwarta sa jurisdiction ni treasurer kaysa benepisyo ini sa amon empleyado para sa SSS, PhilHealth kag pag-ibig. Ginalaan gid man ina, gintipo ina nga na schedule na nga ibayad. So subong kuhaon namon dito kag ibayad ini sa pag-ibig kag sa PhilHealth as well as sa SSS. bali ihulog sa contribution. Oo, government benefits nila, contribution nila. Isa lang. Ang initial sa iya ni ano nga i-turnover is 800,000 giho plus so. May mensahe ka sa kay Ma'am Cherry? Ang mensahe ko kay Tani ang ano maninamon masulbar maninamon sa hindi bala nga amo sini nga sitwasyon kay anyway para ini sa kooperatiba naton di bala kung maayo ang inyo tinutuyo maayo man nga ang amon tinutuyo di bala nga may plano kita hugpungan ta ini nga para man ini sa aton nga mga operators members kag labi na gid sa aton nga mga empleyado. Nabatian si Annabel Falye ang solusyon sa paghapon ang chairwoman sang nasambit siya ni karon nga kooperatiba sa patas ni nga pagplastar pambutsag kin padulungan ta ang opisina mismo no sang Metro Iloilo Transport Cooperative. So kon meets co-op no ti didto ang presensya ni Cherry Asibuche kung paano nga ti maplastar taman no ang iya sining sabat tuhoy sa sining panindugan naman no? Kahit sa piyato nga kampo nagapanindugan nga siya gihapon ang gapungko sining nga chairwoman kag ti nga ang gapungko karon si Cherry si Botse o galing hatag sang initial nga pahayag ang nasabit siya karon nga individual bumutsamp nga didto na lang interview kung usisa sa CDA kay ang CDA kuno kabalo kung ano ang nagakatabo no sa sining nasambit sila nila karon nga kooperatiba. So interesting na why man sa megin ano pa nga sabat abi kung paano to nga dipinsahan man nga sining kaugalingon ka nga ito sang pahayag ni Annabel Falye nga dugin lagas kuno no bumutsam ti sunod di kay ano hindi bla ang hambal ni Ma'am Falye sandig sa sulat sang Cooperative Development Authority Marso 21 pa ang ila sining liwat 22 22 ang liwat nila nga pagtipon General Assembly para nga mag ilihir sila sang bag-ong set of leaders or whatsoever. Tingaaya nga may una sining pagtililipon kag daw kasubong niya sa mga tinaga bla sang ordinaryo nga tawo daw ginmapyaya sa mga sibutsi si Palyehaw. Amo ganit depensa diri di Falye ang konsondon ang aragid man sa bylaws nila namo nga ti every year nga conduct sila March 8 no sang General Assembly pambutsam no so ay nato ginonor sang piyak ng kampo nga may amo na nga may letter amo nang panindugan diri karon sang grupo nanday Falye na nga kuntani ang sulat tuya sang CDA sang March 4 ang suspension nga ang assembly tani patigayonon Marso 22 tiya mo tong gin raise to nga concern sa nga nasabit sa karon nga kooperatiba sa bahin sang CDA no kon baladin sila ang honor kay
ginaprubahan man bla ang request nga i-extend tapos tiyan mo na nag-conduct sila sang General Assembly kung bala may may power, May no? bearing. May bearing abi ang ila sining gipatigayon sining annual General Assembly apisar nga ti may ara na kay bala mo Kag sino ang nag-authorize sa Asibuchi Group nga magpatigayon sa General Assembly? At sa listo kay Falye, ara na nakuno sa bylaws sang co-op nga amo nang gisunod nga kada tuig may ara gid sila kuno patagiyon. Actually sa sang ilang ni way to kaya katambo si Hindi ang napamangkot ko lang Bubudyo Mar, sino nag-authorize sa Asibuchi Group nga magpatigayon sa General Assembly? Ati amo na ang ginpamangkot at man sang ginplastar sining sabato. Bambutsam tis kon basihan ta lang ang kay Falye tido ang sinido ila lang no kay kun amo ni nga ila lang why sila sang ipakita sini nga mga dokumento nga official ang pag take over nila or pagpungko nila dira bilang bag-o nga officer sang Metro Iloilo Transport Cooperative. Illegal sila nga nagapungko dira Bubudyo Mar kag ginalantaw naton nga mas dako ang mangin problema pananglitan nga mayara sang depikto naman nga matabo sa bahin sang Metro Iloilo Transport Cooperative kung muna. But hindi naman pwede ma-discount nga ining Mits Co-op since nga nagpungko dira si Ma'am Falye or before pa man gani magpungko siya, ginaputos na ni nga daan sang kontrobersiya kag problema. No? Makapila man ka beses ni nga ginbalita naton ining mga insidente sa pagbinaisay, may pagsulungay nga natabo sa kay chairperson Falye sa iya sini nga mga kopdanan kag mga miyembro sa kooperatiba. So ang isa lang man sinadri nga luyang naton mapasiguro kon otorisado ang General Assembly nga ginpatigayon sang mga asibutse or sang asibutse faction Bubudyo Mar. At mo to ang ginpunto diri ni Ma'am Anabel Falye nga akong tani ang makapatunga amo ang CDA, no? Ang Cooperative Development Authority kun may sayran na patubangon silang duhada ang mga dokumento to nga gin-submit nga may ara sang postponement nga gin-request niya na Anabel Falye. Bumbutsam kun balati amo to ang dapat sundon o kung ang ara sa ila sining bylaws nga magapatigayon gid sang sang sining ila sining annual nga General Assembly sadtong Marso 8 bumutsam ti mismo ang pila gani kinaka mga driver nakaplop mangkot kita to ang iban mangkot ako nanong nila, sentimento nila sa ila sining co-op kay kung lang tawon ta sa mundo floating ang status sini na kung balati sinugid man karon ang dangpan kung may mga concern dre ang mga driver kagati ka ngay sini karon may mga issue pa karon sa inughulog to nga ila sini nga mga benefits sini ang importante pagiging nga issue Bubudyo Mar kung maano sila anong himuon sini nila subong nga nagatimbok ang presyo sa produktong petrolyo. Ang mga miyembro bala nila nalakip sa mga makabaton sa subsidy, anong mga kayuhan, paano masolbar ang mahatagan sa nagakigo nga pagtamod kag matubang ang problema subong may kantanan sa oil crisis nga hindi matamaan ang kooperatiba. Amo kung tani niyang dapat siniyang tubangon. Hindi kay kung sino ang chairperson dira, kung sino ang mamuno dira, kung sino kung ano-ano pa dirang sa ila sini nga kagustuhan na Bubudyo Mar. Amo gani no. Amo nang isa sa mga ginalantaw sila kay ang pagsakas ng gatong karon ginakabalakan kagati mo man ang mga drivers kagang paus nila sini. May sunod simana, masaka naman presyo sa gatong daan. Sus Maria kagusip ang pwestuan na iya sa pagka-chairperson kag mga board of directors na mong ginatutukan sininila iya.
So amo na no kay iban sila nga co-op gani magluwas sa MITS co-op may mga plano na sila nga magalimit sang ila sini nga fuel consumption. Bumbutsam kiti may may pagtilipon, may ginagrihan sa tanan sini nga board amo nang himuon. Galing tika nga sini karon sa nasambit sini co-op sa MITS co-op. Do mo pa rin concern nila kung paano plastar anay ho ang ila sini nga mga katapo sa nga board sini. Sa management karon sa nga nasambit sini nga transport cooperative bumbutsam tikabay pa no kay magluwas ni sa kay Ma'am Cherry kag kay Ma'am Annabel sa nagligad tayong administrasyon do mga isyu nga nadaan niya sa MITS co-op mo no kung paano nga masolbar ang ining concern sini karon no bumbutsam sa ton sini gabag nga kabombo. So kabay pa no nga matagaan ni sa solusyon basi sulihin at makabati naman ta may mga driver naman magparabot dre no nga way malogan ila sini nga mga SSS ni ila sini nga mga contribution bumbutsam sa nasambit sini nga kooperatiba kabala mo last year amo nang concern nila mo no nga doon di kompleto to no ang ila sini nga contribution kay ibanta ni malona kay kon sa ligad mula sweldo nila scope doon di kuno ka bakal ka hila sa kinanglan do gusto lang nagbakal sang no black loan sa balay bumbutsam kagadugan pakruti sa sining pagsaka man sang presyo sang produktong petrolyo bumbutsam. All right. And this is si Bumbo Marcos Mobilia and this is Bumbo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio Bumbo. Salamat gid na Bumbo Jomar Villa sa imo sini iyang follow-up report. Kaya mo ni karon ang dako sini nga palamangkutanon kay Wyman niya direkta sang sabat ang Sibutsi Group no sang ginpanulungan sang Bumbo News team sa kung ano gin man matutuod sini iyang plastada sinadira sino gin man bala ang chairperson sang Metro Iloilo Transport Cooperative. Kadamo pa kung tani isang mga labing nagapanguna sini nga problema nga dapat hatagan sa nagakigo sini nga pagtamod. Pero maskin pili pagin sini nila iya ang pag-ilis ang mga opisyal. Ang aton man lang sinadre iluyag tanin naton may baluan ang ang balasihan kung nga may ara iya sa gipatigayon sa General Assembly apisar nga nakaschedule pa kung tani ini sa Marso 22. Matapos samahin karon iya sa mga kooperatiba din na naman kita sa mga traditional jeepney. So check naman abi ang linya ni Mr. Robert Bintura mang himulso man kita sa sitwasyon karon sa mga traditional jeepney man abi may kantanan sa sining pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo kag hindi lamang iya kay subong kundi sa masunod nga semana may nagahulat naman nga another round sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Sa linya naton si Mr. Robert Bintura, isa ka traditional jeepney driver. Mr. Bintura, sir, si Bumbutsam ni live ikaw sa Bumbuanay sa Unto maayong hapon. Mayong hapon, Bumbutsam. Yes, sir. Bumbutsam, mayong hapon. All right, nagpakigangot kami sa imo, sir, kay luyag man naton mabatian nagikan abi sa isa ka traditional jeepney driver. Kumusta ang inyo siniiyang simana? Umpisa sang una nga ginpatigayon ang amat-amat or inadlaw sini nga pagpasaka sa presyo sa produktong petrolyo, Mr. Bintura, sir? Mayong ako Bumbutsam kad sa tanan nga kagparamati diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Angot sining pagsaka nga amat-amat nagataas ang mga dakong subong, no? Dako bidang nabuhin sa amon nga kita. Kadang makaluluoy sini nga sa pagsaka sang gatong amo pagid ang mga commuters kay bangod subong ang mga iban nga mga transport magahinyo nga pasakaan sang kag-5 pisos ang minimum dako ina nga tikto sa aton mga commuters sa amon bahin no driver operator kami okay lang sa amon makasarang kami bisan tagsin pa ang litro pero makaluluoy sini ang mga commuters kung magabot sa presyo nga mo sini. Ang amon tani ginahinyo no sa atong gobyerno nga ibasura ang deregulation law. Kay amo inaanglan
nga ang mga dumulong, ang mga dagko, ang mga negosyante, amo ang nagakontrol sa presyo, amo nagakontrol sa aton gobyerno. Sila yung nagakontrol. Mas maayo tani kung mabasura ini kaya ang aton gobyerno amo ang mag-control, may price control kita, may DTI kita. Apang bangod sa sinangalay kita ang ginakontrol sa dayuhan. So ginahinyo namon nga ibasura ang muna ngalay. Oil deregulation law ginahinyo namon nga ibasura ina kag ang excise tax i-suspend anay hinyoon ka sa aton gobyerno diri sa siyudad sa Iloilo kung pwede i-suspend ana ang excise tax tungod sa pagtataas sa subong sang gatong, gasolina, krudo makaluluoy ang aton pumuluyo nga imol diri sa siyudad sa Iloilo, Bumbutang. Alright, at na-mentionar ni mo Sir Robert nga bisan magtag isa ka gatos pa ang presyo sa gatong pero ti sa gyapon ang ginaulikdan ninyo ining mga commuter sabahin sa mga traditional jeepney. Abi, may plano man kamo nga mag-upod sa pagpanawagan sa pagpasaka sa plitihan kag maimplementar nyo para makabawi-bawi man kamo, sir? Bumbot Sam, ang ginahinyo sang iban nga 5 ka pesos, ang kaamon niya nga traditional jeepney ginahinyo man namon nga may kami duha lang ka pesos ang amon ipasaka. Duha lang ini ka pesos, bangod medyo masarangan pa ini sa aton mga imol nga mga pumuluyo diri sa siyudad sa Iloilo. Pero kung hindi paghihatag sa aton gobyerno ang ginahinyo namon nga 2 ka pesos, ay magapadilin lang man kami gihapon sa tag 30 pesos ang minimum. Para manini sa kwantay kami ang mga driver operator makasarang kami bisan gamay lang kitao namon pero ang importante ang ato tumuluyo sa siyudad sa Iloilo nga hindi man matamaan sang presihan nga magtaas ang ating concern pumuluyo sa siyudad sa Iloilo kay himol ang pumuluyo sa siyudad sa Iloilo. Okay, sa sunod semana Sir Robert, may ara naman sa nagapamintana, another round naman sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo, ginabulubanta, 16 pesos sa gasolina. Ang iban sini, GC City, 13. Mga muamo sila, dira, samahin sa krudo. Kamusta karon? Paano sini abi na mabutang naton, makapian-pian or mapamagaan sa mga jeepney drivers, operator sa katulad sininimo, sir? Kadako gid nga epekto ina sa amon kung dayon ilang ginahana nila nga ipataas nga presyo bumutang. Dako kitang epekto sa aton mga pumuluyo kay nga kung magtaas pagit sa mo sinangan ginakuha nila magtaas ang tanan nga mga balaklon. Tanan nga balaklon diri sa sigat sa Iloilo magtaas man kung magtaas ang pitian, magtaas ang mga krudo, gasolina, makaluluoy lang. So mo na gani ang ginahinyo namon na ibasura ang oil deregulation law para makontrol sa gobyerno ang presyo sa gatong. Kay isang kahapon lang gani nag-istorya kanisa akong kapaysa nga halin sa Kuwaes. Ang gatong dito, krudo, gasolina, why daw bili dito? Hindi isyo ang gatong dito. Iriya sa aton grabe ka mahal, no? Grabe gid ka mahal kay halina dito sa amo nga lugar sa lalo na subong nagagira dito. So kinarason sa aton gobyerno nagira dito amo nga nagamahal. So kung mahimo nga ibasura ang oil deregulation law, makontrol sa aton pungsod Pilipinas ang aton presyo dire. So ginapinahanglan namon pagid nga kung pwede sa atong gobyerno diri sa Iloilo ang excise tax pagid i-suspend anay nagahinyo kani dako may epekto kung maglabot pagid sa tagsin ang presyo sa krudo kung gasolina bumutang. All right, kabay pa nga pamatian ina sa aton sining mga opisyales sa Mr. Robert Bintura, sir. Sir, thank you so much sa paghatag sang tsimpo diri sa Bumbu Radio sa luwat maayong hapon. Madamo man nga salamat sa imo bunbutag sa tanan nga tagpalamati pumuluyo sa siyudad ng Iloilo. Updan naton ang pamalabag sa pagtaas nga presyo kag updan naton nga ibasura ang oil deregulation law kag hinyo naton sa aton siyudad sa aton gobyerno diri sa siyudad ng Iloilo nga i-suspend ang excise tax. Madamo nga salamat sa tanan nga tagpalamati bumbutag mayong hapon. There you have it, si Mr. Robert Bintura, isa sa mga driver operator.
Di mas ila sining ginaulikdan niya ang mga konsumidor sa aton sining mga kabumbo kag ginapanawagan ang pagbasura sining oil deregulation law. Di kay amoning isa sa mga nagapabugat man sa palasanon sa aton sini ang mga kuturan hilabi pa sa bahin sa transport sector. Di isa sa mga mambal naton masakit-sakit sini iyang balantayan man sa masunod sini nga semana ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo nga kung sa diin ti may pipila kita ka mga nagyan bala nga mga gasoline station nga nagalabot na sa tag masubra 90 pesos. No? Ang ila siniya nga presyo sa gatong kada litro. No? Sa aton sining mga tag palamati may ara pagid sa natalana sining ipasaka by tomorrow, by next week. Sa aton sining mga kasimanwa, although nga way man palariyo, but as per mga information, no, may ari man iya nga ang diesel 19.30 to 22.30, gasoline 10 pesos to 17 pesos, kerosene 24 to 92 pesos. No, sa aton sining mga kabumbo, amo gyapon ining ongoing tension dito iya sa may Middle East tugas ang US-Israel kag subong man Iran. Ang concern pagid nagapadayon over sa pag posible balabag sa Strait of Hormuz nga amo iyang vital passage sa 20% sa langis sa supply sang langis sa kalibutan. Ang supply status sa aton sining mga kabumbo is that ginapayag diri nga mayara sa tubtob na ginamang 50-day sufficient supply no sa petroleum products sa aton sining karon nga mga kabumbo. Ti dugangan pagid sa another round sa pagsaka sa masunod sini iya nga no masunod sining semana, definitely sa aton sining makuturan mas labi kag labaw ang palasanon nga nagahulat sa tagsa sini ka individual diri iya sa pungsod Pilipinas. No? Sa aton man sini ka mga kabumbo, damo man nga isa nagambal kag may pipila nga ginalantaw, no? Kun bala makasarang pa or may ara pa sang gamiton ang mga Pinoy sa paggaluto sa palabuton sining bulan sa Abril. No? Kay ginalantaw man diri banwa nga lakip na diri yung liquefied petroleum gas mangin apektado man sa patigayon sa sining shortage sa petroleum products sa aton sining mga kabumbo. Sa bulan sa Abril sa aton sining mga kuturan makasarang pabala kita nga tawag sini magluto no or gamit sa aton sining mga appliances. Kay ginalantaw nga mangin apektado man ang sabahin karon sang kuryente, supply sang kuryente, no? Ginalantaw man diri sa aton sining mga kuturan nga mayara sang posible nga paghulag man sa pagsaka sang per kilowatt hour sang kuryente sa aton sining mga kabumbo sa pagpadayon sining kinagamo didto karon sa may Middle East sa aton sining matag palamati. Amo ning isa sa mga makabig naton iya karon banwa dako nga problema sang pungsod Pilipinas. Now kay ginabulubanta diri nga masulusubra na lang 20 diyas ang nabilin. Now nga mawad-an na kita sang liquefied petroleum gas sa aton sining mga kabumbo. Ang staggered price hike sining semana sa bahin sang diesel nagatotal sa 24.25
by March 12, 84.75. Ang kerosene is 36 pesos total increase. Now, sa aton sining mga kabumbo, ang gasoline 8.75 ang total increase sa aton sining mga kabumbo, no? So, ginalauman nga may ara sang pagsaka pagin sa presyo sa produktong petrolyo kada semana. That is why nga mo to na mensionar sini naton, no? Sa aton sini matag palamati nga ining another round sang oil price hike, diesel 19.30, tubtob 22.30, gasoline 10 pesos to 17 pesos, kerosene may pag-increase sang 24.92 pesos sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, no? So, din pagkikita sarang nga makakuha abisang fuel sa aton sini nga mga kabumbo. Sa iban sini nga pungsod, ano pang pwede? Sa China, pwede ay hanti. Do ginban man nilang export. No? Sang fuel. Sila ang nagasupply sang 30% sang diesel. Katulad abisang Thailand, Japan, Indonesia, sa aton sini mga kabumbo. Ang Bataan Refinery mayara sang 98% sang crude oil from the Middle East. Mapurupinot na ni ang sitwasyon naton sa sulod sang 60 diyas sa aton sini mga kabumbo. No? Ang iban sini tinagadalom na ang paminsaron karon sa aton sini mga kasimanwa. Ti ginapayagan ni sa pila sini ka mga expert nga kung may cash ikaw, bakal ka na kuno sa mga induction nga cooktop sini nga semana kay ang LPG base kung hindi na available by the month of April. No? Dapat ang imusin ng mga appliances di kuryente na, mga rice cooker, electric kettle, air fryer, no? Inang wala bala nagakinanglan sang gas sa suga abiti, solar powered battery, no? May mga gamay ni nga charging station nga mo dira, no? Engineer. Kay laban-laban mga power bank ang dako pa ginabala engineer do power station ang tawag do mga dagban do mga gamay-gamay lang dira sa monitor mo do muna sa kadagko o do generator siya pero ti sarang lang magamit do isa ka electric fan kag pwede ka ka-charge sang up to 4 gadgets, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, hindi na kuno kita maghulat nga magsaka pag ng presyo sang elektrisidad. A while ago, na-discuss man naton sa aton sini nga mga kabumbo, ining plano nga pagpasaka man sang per kilowatt hour sang mga power distribution utilities. Now, sa aton sini nga mga kasimanwa, siya tikon gamat-amat ka na or naumpisahan mo na ang paggamit sang solar lights o naga-solar power na kamo sa inyo sini nga puluyan, mas labing maayo sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Sa karon ang paminsaron nga paano ining what if nga ginahambal bala paano kung why naging iya sang gatong sa aton sini nga mga kabumbo. Oh? Why naman sang kuryente? Hindi mo man mapandar ang generator kung wala sang diesel, di ba? Di mangin operational sa aton sini nga mga kabumbo. Ti store ka na kuno sang battery, no? Conserve ang electricity, kinot ka sa paggamit sa mga appliances ni mo dira. Ining aircon, kung why malang kuno ginagamit, mga appliances nyo, ipang-unplug ninyo, no? Mag-stock sang essentials, pero hindi man mag-hoard. No? Sa aton sini nga mga kasimanwa, ang mga negosyante, mga negosyo, mga establishmento, sigurado kita banwa nga by this time may mga backup plan naman ini sila nga ginaplano nga by the end of March maano kami sini, anong hamon sini nga himuon
sa aton sini nga mga kulturan. Oh. Ti sa karon banwa ining problema naton diri sa pungsod Pilipinas, as a matter of fact, sa bilog sini nga kalibutan bangod gani sa konflikto sa Middle East. Hindi lang iniya kay mahambal kita abi nga epekto sa nga climate change. Oh? Ang problema sina diri kun balang mga Pinoy, no? Tag sa kapuluyan, makaluto pa sa ila pala niya punon sa bulan sa Mayo. Oh? Ti kon may mga solar ka dira, ti posible makabulig-bulig sa aton sini nga mga kasimanwa. Oh. Ti ining mga nagakaigo man sining pagpaalinton kag siguro dapat man nato natagan sa nagakaigo nga pagtamod, no? Sa sining nangin problema sa karon sang aton siniyang pungsod when it comes sa gatong, no? Kay subong palang gani nga simana nagapanghalawhaw, oh, masakit na katama batyagon ang pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo. How much more nga mayara pagin sang nagatika nga gina-antisipar nga pagsaka pagin sa presyo sa produktong petrolyo sa masunod sini nga simana. Ha? Sa aton sini matag palamati. Ti amo gani nang hambal sang opisyal sa Iran. Kaya sigihan nyo lang da. Sigihan nyo lang da nga pang bombardiho. No? Sigihan nyo pa nga bombardiho sa mon. Oh, kauyon ka mo siguro sa nga $200 per barrel nga abili sang ano ay, sang fuel ay. Bombardihuan nyo kami. Oh. Ti karon kun magpadayon pa inibanwa, ti laban-laban sini amo to lang hambal ko man nga hindi na niya siling palipas oras ang pangitaon mo para nga malingaw ka, no? Kunti palipas gutom, mangita ka na ni sa alternatibo para nga gutom mo maglipas. Subong pilang pinakamahal nga presyo sa produktong petrolyo sa bahin sa gasolina is 69. Na-experiensyahan ta naman o galing malipot lang at simpo nga nagsisintai 9 ang presyo sa produktong petrolyo. Pero kung ining 69, mangin 70, mangin 75, mangin 80, hindi lang man gasolina nagahulag ang presyo mo. Kung may paghulag sa presyo sa gasolina, mahulag man ang diesel, mahulag man ang kerosene. Oh. Ano ay han ang matabo? Kung wa isang may mahimo sini nga mga medyos posibles ang aton sini nga mga opisyales. Oh, kung kutob lang kita hasta iya sa panawagan. Oh, panawagan, pangabay, pero tido wala bang ginasapak. Oh, masikon murudlat lang aton sini nga mga mata diri banwa. Oh, sa aton sini mga kabumbo kay ti ang pungsod Pilipinas. No? Isa man sa mga mahambal naton iya dependent kita nga sahi sang pungsod. No? Kung lang taon ganini mo, may mga farmers kita diri pero nung ginahimo, padayon kita gyapon sa pag-import. Hindi lang kay sa humay, hindi lang kay sa palay, no? Sa bugas, ga-import man kita sa mautanon, ga-import man kita sa mga prutas. No? Sometimes makapaminsar ka, hindi na to ang promisa sa aton sini nga presidente. Nga sa iya sini nga termino, malabot kuno naton ang food sufficiency. Oh. Ang labing una nga kinanglanon para nga maka-produce ang madamo sini iya nga pagkaon kag mangin food sufficient kita, aton man sini nga ginapang laghap gani. No? So paano karon maka pananom ang aton sini nga mga mangunguma?
kung madugangan pagid ang ila sini nga pala sa anon pinagi sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Oh. Di ba? Pero pasalamat lang kita banwa kay sandig sa aton sini nga paglibot-libot waay pagid sang significant nga pagpasaka sang presyo sang produktong petrolyo. Nagpanawagan ganing pila ka mga grupo sa mga merkado nga likawan ining panic buying. Now, likawan ang panic buying, ang pag-hoard. Kay, kung mag-data ang panic buying, magapadulong sa hoarding, magadulot ini sang kakulang naman sa supply. Kag posible, pagtaas ang presyo sang mga baraklon. No? Tigin payag diri banwa ni Stephen Kua, presidente sa Philippine Amalgamated Supermarkets Association Incorporated. Nga kung magulag kuno presyo sang krudo, sa bisan diin man nga pungsod, no? Kag didto ka pa import, halimbawa kay kita man niya nagapanguna sini nga manug import, maulag man ang presyo sang tanan sini nga balaklon, labor, electricity, fuel, pananglitan maghulag ina sa aton sini nga mga kauturan, tanan sini nga presyo mahulag man. Domino effect gani. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Nagakadapat kuno iya planuhon sa mga konsumidor ang ila sini nga pagpamalaklon. Hindi magbakal sang sobra-sobra. No? Magbakal lamang sang nagasanto sa kinahanglanon. Sundon ang husto nga schedule sa nga pagpamalaklon agod nga malikawan ang huol sa merkado kag mapabilin nga mangin maayo ang flow sa nga supply sa aton sini karon iya nga mga tagpalamati. Kag kung makabakal man ikaw, pasantuon mo man ang kalawigon sa mga inadlaw agud nga makonsumo ang imo sini nga mga pinamakal. No? Ti ginapayag diri banwa nga for example bakal ka lang sang good for 1 week. No? Para nga ang iban sini nga tawo may bilin pa nga baklon man nga ti para sa ila sini nga konsumo makatrespasser man sa ila kinahanglanon. Tiyan mo sini ang dapat nga likawan ining panic buying. Kayang iban sini nagambal nga ti kinanglan, mas stock na kita sa amo sini. Stock kita sa musik. Basi bala pag dason nga si Mana, why na kita sa nga baklon dito sa merkado? Di na banwa, sala kuno ina nga thinking, kag subong man, may kang tanan sini ang Department of Agriculture nagpaandaman sa mga wholesalers nga hindi nila paggamiton bilang oportunidad, no? Ining kinagamo dito sa Middle East para oportunidad nga magpasaka sa presyo sa mga nagapauna nga balaklon. Kay mayara pa man sang bastante kita subong iya nga stocks sang mga produkto. Tikon may ara dira, just like iya sa bahin karon sa syudad sa Iloilo, nga may price monitoring council, para nga ti bantayan man nga kagpasiguraduhon nga sa kalalangan sining krisis sa produktong petrolyo, waay sang may magpamintaha nga magbaligya sang tuman kamahal nga presyo. 50 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na pagbalik nato na banwa dugang pagin sining mga balita kag impormasyon. Ang Independent Commission for Infrastructure mauntat na banwa sa ila sining operation, no? Ano nang accomplishment sa nga ICI?
Anong nadangatan sa nga ICI? Kag sino na lang nabilin sa ICI? Balikan tayo ni matapos pila ka importante nga mga panumdum. Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo! Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sa Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natungdan kag solusyonan, ipabombo! Ipabombo! Diri lamang sa number 1, the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o hose ang nakalubong sa duta o semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 kalitro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 8 to 14, 2026. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang banda ang saliwat excited as they are set to give you one great musical show sa concert at the Plaza sa sining Marso 14, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa March 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga paghiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maghugpong ilabi na gidsubong nga ang aton pungsod ang yara sa tunga sang mounting political uncertainties. Isa ka oras bago ang pagsugod sa misa sa March 15, ukon umpisa alas 10 ang aga, ang may luyag mag-avail sang Sacrament of Reconciliation ukon ang pagpangumpisar ang pwede gid makahimo sini. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant.
ang pomelo ang The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Nagpraktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Oras sa Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time, impunto 2:00 na sa hapon, ang Independent Commission for Infrastructure ngagin dihon pinaagi sa Executive Order 94 amo ning mag-imbestigar sa flood control projects kag subong man nagpabutyag ati do kasubong na kumpleto naman sini nilang ilang mandato kag nagpahayag diri by the end of March hasta nagilang sila no sa 2026 March 2026 hasta nagilang sila mag-operate no ang purpose ni ICI ni gintukod ini siya gud mag-imbestigar sa mga ginaligar irregularities sa flood control kag sumuman infrastructure project sa nakaligad nga napulo tuig ang ICI grabe ni nagsumiter ila sang 2 ka truck. No? Makon mo na. Dokumento. 2 ka truck sa dokumento. No? Sa ombudsman, ginpungkuan sa to ni former Supreme Court Associate Justice Andres Reyes kag sadto anay day Mayor Magalong ari pa di pero no nagbiya man to
no? Ara man si former Commissioner Roelio Singson, no? Si Babe Singson nag-resign sa December 2025 kay bangod kuno sa health kag security reasons, no? Kag si Rosana Fajardo step down man ti ang bilendo si former Supreme Court Associate Justice Andres Reyes na gid lamang Bumbo Alberm engineer, no? Ang iban to ti nag-huruplaag na sila. Ti ano ang pamangkot sila Dre pagkatapos ano dayon, no? Matabo sila Dre, may investigation pa. Ano pang matabo sila Dre kay bisan ang presidente naton sa tuanay nag-mensionar nga natapos naman iya ang trabaho sa ICI, no? Na-fulfill naman kuno nilang ila siniyang mandate, no? Pero sunod pagani sa presidente sinya ti luyag ko na ilang taon na. Kung ano pagin ang sarang nga mahimo sa mga palabuton sini nga mga inadlaw, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa. September 2025 gin-create ining Independent Commission for Infrastructure. Sa aton sini niya mga kabumbo. Sa ano ta mabalaan? Ang resulta sang duha ka track nga mga dokumento nga sandig sa investigasyon sang ICI nga gintuka sa ila ni Presidente Bongbong Marcos. No? Ara na ni subong sa Office of the Ombudsman. Ara sa kay Ombudsman Boying Rimulya. Dugang ang mga balita kay impormasyon magtutok lamang diri sa pagpangalagad sa Bombo Radyo Iloilo. Standby na sa kapon lamang program kaupod naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo. Sang manayanay nga hapon, may God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo?
Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic. Nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo
satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sa hair loss. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine sa Friday edition sang kahapon lamang program. The 13th of March 2026. I hope tanan ka muna nakakaon na. Wala sang may nag-skip sang lunch. Pareho sang kilala ko. But anyway, I hope nag-enjoy ka mo sa inyo nga morning and kabay nga many good news arrived. Kagong wala man, why pa natapos ang adlaw? Let's keep hoping and let's keep praying. Sa liwat, ginaabi-abi ko gid kamo tanan. Welcome diri sa kahapon lamang program. Kung sa diin, medyo chill lang kita, relaxed, and maga-enjoy sa pagpamati sa mga istorya nga inyo ginpadala diri sa aton. Kung kamuman may ara sa mga stories, luyag nyo man nga i-share diri sa amon sa KLP, ipabati sa tanan kay magbilin sa mga inspirasyon, manami nga mga mensahe. You can email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton and then ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Special hello sa kay dog lover nga nag-respond na and mag-interview kita sa iya tomorrow and she will be showing us many pictures of her dogs. 13 minutes after 2 o'clock. Here's our song para sa inyo tanan sa sining hapon from Ernie John Flores and Glenn Bawa. Sabi ko naman sa iyo. Good afternoon. Welcome sa KLP. Kaupo din niyo si Tita Regine. Heto na ang araw natin, ang araw na di dapat palampasin. At sa ilang sandali, bawat agam-agam mo ay mapapawi. Heto na ang araw natin, na ihayag ang ating mga damdamin. Sa sarap ng tambalan, sana ay iwan mo na lahat ng duda. Sabi ko naman sa'yo, walang ibang gaya ko na magmamahal sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, mawala na lahat, mananatili ang pag-ibig kong ito. Hindi ka iwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo. Kapag sinabi ko, paniwalaan mo, paniwalaan mo. Nagtataka ka siguro kung bakit ako ay sadyang porsigido. Makapito mo na akong tinanggihan, di kita sinukuan. Nagtataka ka siguro kung bakit ako ganito kaseryoso. Iniibig na kita kahit nung una ay di mo pa ako kilala. At sabi ko naman sa'yo, ang ibang gaya ko na magmamahal sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, mawala na lahat, mananatili ang pag-ibig ko ito.
Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo kapag sinabi ko, kapag may luwa'y papahirin, pagkukulang ibig bibilangin, kapag sinabi ko ay gagawin ko, pagkat mahal kita at di ako magbabago. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, hindi ka iwan at hindi ka bitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo kapag sinabi ko, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo. Sabi ko naman sa'yo by Ernie John Flores and Glenn Bawa. 18 minutes after 2 o'clock. Hello, Atlas Nolan. Good boy lang da, ha? Well, March is Fire Prevention Month. And very timely, may aradris ang binalaybay. Ngaluyag i-share sa aton si Dr. Jerry Daculod, ang Tigolo. Hilimuon, pangaman, kagkon may sunog. Let us read. Sa kadamuan nga ginbangdan, sunog sa mga kabalayan, tinigaan, prito o kung sinugba man, pagkaon sa pingutom na batyagan. Isa kagab-isad to, sang ako sa kolehiyo, sa unhan amon staff house sa likod CPU. Gulpi na sunog balay nipa kagawayan, mag-asawa, amon nga ginapalabhan. Kami, sang ako nga magulang, dumalagan, pakadto madulum alagyan. Dako na ang layab sang kalayo, ang bana sa puno saging nagapungko. Wala kami tubig nga mabasya, kay ang bomba nila sa unhan pa. Pusog nga kawayan, akon nga nakita, malabot kon kag mga duha ka dupa. Akon binakol todo ang haligi nga kawayan, nabali kag isa ka haligi naman linampusan. Tumakilid ang balay, ang isa pa hinanusan, gulpi hagmak ang balay, gulpi kaduluman. Singgit ang nanay, wasak balay namon, may bilin pa, magamit bag-o himuon. Tumbo-tumbo, pamalakpak sila, wala maubos sunog, mga gamit nila. Sa aton pagluto, gamit LPG, kahoy, uling o butane, maglakat ka mo sa may buot ibilin. Hindi gininyo basta nga bayaan, kalayo patyon, baga sa lata takpan. Pagkaon, mga bata sila bilinan, kung sila lang likawan magutman. Sadto sa gutom, ang bata nagtigang, pagbubo sang gas, paamak na taman. Gulpi lumayab kalayo sa dalapugan. Sa kulba, ang bata pagwa dumalagan, binulakwit sa duyan iya manghod, sang isa ka tawo, ila nga kaingod. Kay wala sang tubig pangbasya, naupos, haboy or hayop-hayop puloy-an nila. Kag anom sa palibot mga kabalayan, amay binakol, ginbasol, pagbiya kabataan.
Ang dalapugan, masamitin luan, daghot kag mantika, pangpahiran. Ipalayo mga bata, magdigamo, subong man mga sagod sang tawo. Kung malabot, mainit mantika, kalayo sa sulod kalaha, hindi isang tubig pagbasyahan, lamang ang kalaha takpan. Kung kamo nagapanigarilyo, hindi maghigda kag magpatuyo, patsyon o kung isuso ang punta, ihaboy nga wala na baga. Taguon ng posporo sa mga bata, kasubong man kingki kag kandila. Mga bata, aton paathagan, kalayo dapat gid halungan. Kandila sa altar nga nasindihan, bantayan, dili gid pagbayaan. Sa bintana, kortina ibalighot, sang kalayo, dili malabot. Sa resulta investigasyon, ginbangdan, Kapitolyo na sunog, halin sinindihan. May sindi nga kandila sa opisina, binayaan, kag nalabot ang kortina. Duha o kung tatlo gid lamang, idasok kuryente sa saksakan. Kadako sang linya, 12 ang numero. Kung magamay pa, delikado. Sa mga tuig 2000, bilang sadto Disaster Risk Reduction Officers ang Iloilo, nagdihon sa sunog nga pangaman sa Banwa, Cabatuan, akon ginsuguran. Ang akon labi nga mapanugyan sa mga amay o kun iloy sang puluyan, punuon tubig balde o kun suludlan, sa banyo, pantaw o kun bomba man. Kung magamit gani ang tubig sini, dayon sudlan, puno naman ini. Ang magasunod, may magamit, kung may sunog, may mabulakwit. Kung ang kada puluyan, may 3 ka balde lamang, sa gilayon, may mabasya kamo, nagasugod pa lamang nga kalayo. Sa napulo ka ingod kabalayan, bisan sa 3 ka balde lamang, 3 ka pulo ka balde, mabasya gilayon, sa sunog, sugod nga pamalong. Sige ba siya tubig, kaingod mga tao, samtang kapadulong mga bumbero. Kay kun wala unod tubig ang balde, sa balay, 25 ka bomba, mapuno ini. 25 man ka segundos ang magalipas, kadugayon sa paghulat, maawas. Kung sa gripo, mas pagid kakini, 80 ka segundos, mapuno ang balde. Maupos na ang balay sang kalayo, ang balde, wala pa mapuno. Kapin pa kung gabasiyo ang bomba, tughungan tubig mo pa. Kung ang tubig timbaon pa sa bubon, batakon, dali-dali idalagan dayon. Sa ilwak, pag-abot balay na sunugan, tubig tunga sa balde na lamang. Sa training ko sadto sa Cabatuan, anay kagawad, iya gintuman. Adlaw gabi, puno tubig 3 ka balde. Nasunog iladapog, basya dayon Ila nga bubon ato sa ubos kawayanan. Tubig sa balde, maubos kung idalagan. Kung hindi masandad o kung matumba, pilas sa tuhod, madugang ang problema. Pumuluyo sa barangay Lutak, Cabatuan, may mga balde, kag tubig sa kabalayan. Sang masunog ila kawayanan, sa kahon, tao galatay, tubig sa balde, nakaptan. Gani planuhan, kag istoryahan sa balay, upod mga kabataan. Ang paghalong sa kalayo, himuon gid sa mga tao. Sa didto bala maagi, o kundiri, kung ang sunog didto dampi. Kung ang itabon sa ulo o kung likod man, sa lawas, habol o kung ulunan. Sa gilayon, sa balay magwa, didto magpabilin, sa unhan makita. Kung magamay pa ang kalayo, pwede pa kapanghimos kamo. Habol sa salog, ihumlad, halos itumpok sa tunga, mga gamit kag ibugos. Sagwa, bantayan, binagtong kagamit, madamo mapisan, magpangbitbit. Kuno mabulig, mga nasunugan, gali bulig paantos nga dugang. Lamang ini dugang nga mga panugyan, madamo ako, angin pasalamatan. By Dr. Jerry Daclod Biona, ang Anay Provincial Disaster Risk Reduction Officer sang Iloilo.
Doc Jerry, salamat gid kay insakto gid ang imong nga panugyan and then proven nga dito sa isa ka barangay sang inyo nga gin-encourage sa mga tawo nga magtipon sang tag-3 ka balde nga tubig so that anytime nga may magsunog may sunog nga magluntad, ready sila, no? Samtang nagapadulong pa lang ang mga bombero, may ara na sang pwede nga ipangbasya. And it was proven true and right. And of course, sa aton man tanan, hindi lang no nga standby ang mga tubig para sa sunog, kundi standby man ngati anytime wala kitang tubig nga makuha because ang tubig subong daw kaninit naman, especially ngati summer na. So mas manami nga kung makatapos kita gamit sang sina nga mga tubig, patuburan gid naton and we see to it nga may nakastock kita nga tubig, hindi lang para pangaman sa sunog but at the same time no standby para nga aton nga gamiton. So salamat gid sa liwat sa imo Dr. Jerry Daclod Biuna. Alas 2:27 ang aton nga oras sa aton nga pagbalik ang istorya na ni Lolo Dencio kung ano ang natabo sa iya during sang sunog nga nagluntad sa ilang lugar. Magapanabalik ang KLP, kaupo din nyo si Tita Regine. Hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Sunod kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi ang pag-inom sang Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 8 to 14, 2026. Si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda ang saliwat excited as they are set to give you one great musical show sa concert at the Plaza sa sining Marso 14, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa March 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latonda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maghugpong ilabi na gid subong nga aton pungsod ang yara sa tunga sang mounting political uncertainties. Isa ka oras bago ang pagsugod sa misa sa March 15, ukon umpisa alas 10 ang aga, ang may luyag nga mag-avail sang Sacrament of Reconciliation ukon ang pagpangumpisar ang pwede gid makahimo sini. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Balik kita diri sa KLP, kag ari ng istorya ni Lolo Dencio. What happened sa nagluntad ang sunog? Dear in the Regine. Maayong hapon sa imo, kag sa tanan nga tagpalamati sa imong programa kahapon lamang. Inday, ang akon istorya parte sa sunog sa amon barangay.
February 17, nagalakat ako nga wala baston kag nakatiil lang. Kag nagakabit pa ang akon nga urine bag. Maayo maninday, may nagpahulam sa akon sang short pants kag tsinelas. Amo ni Inday, alas 12 sang ugto tapos panyaga, ginuba ko ang akon nga short pants. Naka-underwear lang ako kag magpahuway sa akon payag kay tuyo ko maligo. Sa pensar ko, karon pagkatapos ang pagpamati sa imo nga program. Samtang gahigda ako, nabatian ko, gaginahod sa gwa. Kay abi ko may gainaway. Gulpi lang gasinggit ang manghod ko. May sunog, malapit lang. Dali-dali ko hinigot ang akon nga urine bag sa hawak ko kag magwa. Abaw Inday, nakita ko. Gaibwal ang madamol nga aso, kag gaibwal na ang kalayo. Dali-dali ako nagkuha sang balde, kag sudlan sang tubig, kag iba siya sa amon dingding. Nagwa ako sa karsada kag magsinggit, tawag kamo bumbero. Inday, wala agad ako kadumdo maghimos ang akong gamit kag mga bayo. Kaysa pensar ko, mapatay man ina kung mag-abot ang bumbero. Pero Inday, wala makasulod ang bumbero. Kay kadamos ang spaghetti wires, kagadamos ang tricycle kag e-bike. So ang ginhimos ang bumbero, ginsugpon-sugpon ang hose. Pila lang ka minuto, 5 na kabalay ang nasunog. May nag-abot pagid, 1 ka bumbero, pero sayang, hindi kasulod. Nagdako na gid ang kalayo. Inday, kalaway tanawon ng kalayo, daw demonyo. Nagabot ang duwa ko kahinablos nga babae. Ginguyad nila ako kag magsinggit, tiyoy dasiga, ara na ang kalayo. Sabat ko, dali lang, kay masulob pa ako sang akon short pants. Kag himuson ko pa ang mga bayo namon. Nagabot ang apo ko nga lalaki, ginguyod ako. Pabahiidra ang bayo kag balay mo, ang importante, buhi ka. Nagsinggit ang bayaw ko, ano pang ginahulat mo, gadamol nakatama ang aso. Inday Regine, nag-upod na lang ako nga naka-brief lang kag nakatiil. Maayo kay may nagpahulam sa akon sang short pants kag tsinelas. Nagbalik pagid ako tani, gasinggitan ang mahinablos ko. Tiyoy, kasalawayon sa imo. Inday nakita ko 2 ka balay nga dalag ko sa atubang sang amon balay nasunog na. So amo to ginervyos ako. Nagkurog ang bilog ko nga lawas. Nagmala ang akong tutunlan. Nangayo ako tubig. Inday, hindi ko matulo ng tubig. Nagalabot ang madamo nga bombero. Ang iban nagsaka sa atop sang balay, kag didto sila nagpasumpit sang ilang hose. 3 lang ka oras, 52 ka balay ang nasunog. Ang tanan nga balay sa higad sang suba, ubos gid. Maayo lang, madabong ang tanom sa atubang balay, nakabulig gid, wala malabot, pero Inday, grabe ang nabatyagan ko. Hindi ako makatulog, kag wala gana magkaon, kag napensar ko, tama ka makaluluoy sa ila. Sa subong, ari sila gakatulog sa karsada, kag Inday, gapasalamat gid ako sa aton Ginoo, ngaging kaluy-an, wala kami madala. Kung nadala ang balay ko, siguro mabuang ako. Ang Jesmil, hindi ka pa kayos ang imo balay. Inday, kung parte sa mga bayo sa nasunugan, wala problema, tama kadamo. Ang pagkaon, kadamo sa nagahatag. Kung aga, damo gahatag. May arroz caldo, may pares pandesal, pansit bihon. Kung tinapay, kadamo man ang gapadala. Ang problema, paano nila ibalik ang ila balay? Inday, pasalamat ako sa tanan nga bombero nga nagpalong sang kalayo, kag sa tanan nga naghatag sa mga gamit, kag pagkaon, kag labi na gid sa aton Ginoo nga wala sang kabuhi nga nadula. Inday Regine, namasyar diri si Mia sa February 19. Nagtanaw siya sang inagyan sang sunog. May dala siya pamahaw ko. Isa lang siya, naka-uniform siya sang media. Abaw ah. So salamat Inday sa pagbasa mo sa akong istorya. Salamat and God bless you. Ang tagsulat, Lolo Densyo.
Lolo Densyo, once again, we're very thankful nga wala ikaw maano, kag ang inyo nga balay wala madala sa sunog. Of course, our hearts go out sa mga tao nga nadulaan gid sang panimalay. Actually, si Mia, samtang nga nag-break out ang sunog, nagpabalo diri sa akon nga sila nga, Tita Regine, tira lang kita pala ayun, ang balay ni Lolo Densyo. Sabi ko, ay oo, no? And I've been praying, ang saling ko, kabay, nga mapalong na sa gilayon, and kabay, nga hindi ka mo maano dira, knowing, nga do ka ikit-ikit din man, no? Sa mga pamalay dira, kagang problema, kay hindi makasulod ang mga bombero. So let's hope nga mahatagan ni inaasang atensyon, so that no same thing would happen in the future. So salamat gid. So this is the real story gali yan, no? Ang previous na ginbasa naton daw partly about sa sunog nga imo nga napang encounter, but this is really what happened sa tong February 17. Salamat gid for sharing this story with us, Lolo Densyo, and always keep safe. Alas 2:37 ang aton nga oras sa pagbalik naton, sulat naman ni senior citizen sa 3rd District. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospitala bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabuli. Diri na kita sa sulat ni senior citizen, ginsulat niya ini February 26, 2026. Mahal kong Tita Regine. Good afternoon, KLP lovers, especially sa imo Tita Regine. Thursday afternoon, may klase ako. Kag pagpauli ko, gin-try ko nga maglantaw sa Google's last letter. So last letter, ginbasa mo ang akong sulat. This is senior citizen of 3rd District. Thankful gid ako permi kay Lord nga ang mga ginapray ko, ang mga petitions ko, daw halos granted gid. Ang tao ko no nga mapinasalamaton, malipayon. Ina nga mensahe, nabatian ko ina sa homily sa mga pari. Kag para sa akon, intsakto gidina. Daw relate gidina sa akon kinaiya, halin sa natubuan ako buot. Magpangabuhi nga maging maalwan, kag may pagkabalaka sa aton isig katao. Nabuo pa gidina ang kinaugali ko sa nag-eskwela na ako college after 4 long weary years that I stopped schooling pagkatapos ko sang high school. Very lucky man kami nga mag-ulutod, 4 gid kami ang nag-board sadto. Ang amon landlady, tagon ko lang kay Mami, isa siya ka retired English teacher sa 4th District. Very religious siya kag tama kaalwan. May nag-rent sa ila pwesto. Kagina sa atubangan sa isa ka university nga dira man ako nag-school. Ang setup, boarding house sa ibabaw kag restaurant sa idalom. Si Mami, tungod sa giugali nga Diyos nun, kag tama kaalwan. Permi niya kami nga mga boarders ginatagaan sang sudan. Mahibalaan gani sa mga bata niya, ginasinggitan siya. Permi kami nag-Holy Rosary every night. Ako sina ang ginasugo niya nga pangtawgon ang mga borders para mga di sang Santo Rosario. Kasadya sina sa mga borders kay kun hindi mag-join sa Rosary,
ay ginaguripat ni Mami Sahita. Amo ina ang obligado gid kami mag-join sa praying their Holy Rosary with her. Kung magsimba man si Mami, mabali ina siya sa nagarent sa iya, kag mag-taxi kami. Kanami gid nga tigulang Tita Reg, kag hindi man niya ako paryente, apang grabe ang concern niya sa akon. Amo ina, ang tanan nga mga kinaiya sang tigulang, daw halos ko gid ma-adapt sa akon tagipusoon. Very rare ka lang makakita sang tawo kasubong niya. May mga assignments gani ako sa school, super confident kita ko sina nga magpatudlo sa iya. I have my report in one of my subjects in psychology. The topic that I was going to report was about social development. So antes kami mag-start sang akong reporting, naga-pray gid anay kami sina. Ginapakoreksyonan ko sa iya akong report. Kagamo ang pag-practice. Intro sang akong reporting. Good morning everyone. My report is about social development. Hindi ko na masyado madumduman, pero may nahawiran pa man ako No child is born social in the sense that he or she can get along well with others. Don't treat a child as a miniature adult. Something amo na Tita Reg. Hindi naton pagkabigon nga ang bata pareho sa aton panimuot nga adults. Kag may mga practical suggestions man ako nga nahawiran sa report ko nga ato. Sa second ko nga topic, amo naman ini ang akong ginhambal. Here are the practical suggestions in life nga kabahin man sa akong reporting. First, make a person with whom you talk feel important. He will like you for this and he will credit you with the knowledge of psychology, meaning ang aton nga kahambal tagaan man naton sang importansya. Second, give due respect to one's opinion and take cognizance of his interest. It will reciprocate in equal measures. Ang sense do pareho man sa una Tita Reg. Third, radiate sunshine wherever you go, for a sweet disposition is highly contagious. Bisan diin man kita ko na magkadto, irradiate naton ang maayo nga aura kay makalalaton ina kag ma-feel man sang iban. Fourth, be optimistic and everything will go well. Hindi kita magpalibog kay ang tanan may kasulbaran gid. Number 5, be moderate in eating, drinking, and everything that you do. And inchakto lang ko no Tita Reg. 6, do not get angry when you are called abnormal. For in psychology, abnormality is not insanity. Maybe a person is only abnormal in certain aspect. Meaning, hindi kita magpangakig kung hambalon kita nga abnormal. For example, in school, a pupil or a student is using his left hand in writing, hindi natin masiling abnormal sa paggamit sang wala niya kamot, kay man only abnormal siya sa iban nga pamaagi. 7, do not be very positive in your assertion of facts. Experiments prove that senses is not always reliable. Meaning, hindi kita maging maghusga sa pag-assert sang facts kay hindi naton ina ma-sure nga amo gid ina. For example, si Kuya may flashlight, kag si Mami may flashlight man. Pareho gid ang sa kay Kuya. It so happen nga ang kay Mami na misplace niya. Kag pagkakita niya sang flashlight ni Kuya, ginkuha niya kay iya kuno. After an hour, nakita niya flashlight sa idalom sang ulunan niya. Amo ina nga hindi gid reliable ang aton kaisipan. Tita Reg, ambot hindi ko na gid madumduman ang iba nga practical suggestions in life ko sa akong nga reporting more than 40 years ago. Ang last nga portion sa reporting ko, amo na malang ini madumduman ko. Let us go to the important lessons in life. First, a child who lives in ridicule, he learns to be timid. Second, a child who lives with praise, he learns to appreciate. Ginkuha ko inisad to sa ginbakal ko nga postcard, ginagamit sa mga teachers sa school elementary level.
So, amo inatanan ang legacy ni Mami sa akong Tita Reg. Kay ginakabuhi ko gid ini nga mga virtues. May your soul, Mami, rest in peace. Hindi gid kita makalimutan. You are also a part of my success. Medyo malawig na ini siguro, Tita Reg. I am inviting everyone to share man sa ilang mga istorya sa KLP. Ako, naging habit ko na ini ang pagsulat. Damo gid ang ma-inspire naton kung nag-share kita. From information to transformation. March is my birth month na. Maging 62 na ako, Tita Reg. Aba, advance na da. Sige, hasta na lang anay diri, Tita Reg. Damo gid ako tulunan sa amon WCC, boss. Ginuna ko ginanay ini para nga madala ko, boss. Kind regards sa aton mga dears, Lola Amparing, Lolo Dencio, student mom, INB, multiple stroke survivor, and many other suki sa KLP. Thank you, Tita. Once again, this is Senior Citizen of 3rd District. Well, 40 years ago, ang gin-share mo din sa amon, gin-report nimo, still apply, no? Sa gihapon, the same, very the same, kag pwede gid sa gihapon, nga mangin giya sa aton nga pagpangabuhi. So, thank you so much, kid. Once again, sa imo gin-share sa aton, Senior Citizen of 3rd District. 48 minutes after 2 o'clock, magabalik ang KLP pagkatapos ng pila kami importante ang mga pahibalo. Paagi agod makakinot sang tubig, tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro. Balik kita, and we have something from student mom of Lambunaw. Dear Tita Regine. Hello to everyone out there listening to KLP. Handa na ang mga ears sa pagpamati kay Tita Regine? If your answer is yes, suguran ta na para matapos dayon. Pero before that, sabto nyo anay ang ako nga pamangkot, handa na bala ka mo sa aton pagpanglakaton? Actually, dugay na kita na nagsugod sa aton nga pagpanglakaton sa sining kalibutan. Halin sang ginbunag kita hasta subong padayon kita sa pag-usoy sining kalibutan. Kag sa kada tikang naton, lain-lain nga klase sang banas ang aton ginalakbay. May patag nga karsada nga matawhay, may batuhon nga kabudlay laktan, may tadlong, may liko-liko nga banas, may matarik nga talakladon, kag may puno sang tunok ang dalan. Pero kung kaisa, matawhay, kag may paaman pa nga mga matahong, mabugnaw nga kakahuyan, ngay may madamo nga mga pispis sa iya mga sanga, kag kabulakan sa higadalan. Kung senior citizen na kamo, laban-laban, nakaagi na kamo sa sining mga dalanon sang kabuhi. Nanamian bala kamo? Sang hoven pa kamo, siguro gin consider ninyo ini nga
adventures of life. Pero samtang nagaedad na, makapoy man. Ginhawa lang naton itikang ang aton mga paa. Kanami ipungko kag magpahuway. San o pa kita makalampuwas sa sining mga paghangkat sa aton kabuhi. Pamangkot naton sa aton kaugalingon. Abyan, my dear listeners, amuni ang topic sang akon binalaybay nga halad ko sa inyo tanan subong. Tani, maluyagan ninyo ini kag i-try sabton ang pila ka palamangkotanon sa aton kabuhi. Ang binalaybay may tigulo pagpanglakaton padulong sa himaya. Handa na ba na kamo sa aton pagpanglakaton padulong sa ginharian sang Ginoo naton? Tipo na ang kusog kag kusog panglawason. Isuksok ang hinanganiban sang Dios. Agod kita may protection. Madamo ang upang sa higad sang dalan nga buot magsiod sa Kristohanong kaanakan. Mangin maalamon sa patag-awayan, mga tagubilin sang Ginoo, hindi paglipatan. Ang baluno naton, hugot nga pangamuyo, agud sa mga panulay, kita mahilayo. Mga tinaga sang Ginoo sa aton tagipusoon, makasilbing iway sa banas nga ginausoy naton. Magpahipod kita sa idalom sang iyahayahay, agud di matentar sang aton kaaway. Sa gahom ni Satanas, hindi magpalingkang, padayonon ta ang pagpanglakaton kay nagahulat sa ganhaan ang Ginoo naton. Bangod ang aton leader, amo si Hesukristo, nahadlok ang yawa, nagaisol palagyo. Mga traidor niyang handom, hindi mahimo. Tawga ngalan ni Jesus, magakurog siya sa sobrang kahadlok. Dapat ara kita sa Ginoo sa tanan nga oras, agud mga pulong niya aton mapanggas. Nagtala nga mga kalag aton maluwas para sa kahimayaan sang Ginoo tanan ini ihalad. Thanks for reading my binalaybay, Tita Regine. Tani may inspirasyon man nga napulot ang mga nakapamati. So bye now until next letter. God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. Salamat yun, Student Mom, sa sining mga spiritual nourishment nga imo ginahatag sa aton. Timing gid kay Lenten season na kita. This is a beautiful reminder sa aton tanan. You are right, no? Every day we should pray and put on that armor of God for our protection. Hindi kita matintar, hindi kita malingkang, hindi kita kulbaan. Padayon lang kita sa aton nga pagpanglakaton. Sa luyag sa aton nga Ginoo kag pangamuyo nato, no, nga everything ang tanan nga mga plano niya para sa aton nga kabuhi mahimo gid naton kag masunod gid naton nina. So once again, salamat gid sa imo, Student Mom of Lambunaw. Let's take a short break, mga kabombo. Magpapanabalik ang KLP pagkatapos ng pila kang mga importante ng mga pahibalo. Adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang.
Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1. Well, mga kabombo, tapos na nga itong oras para sa sininga hapon, and I hope nag-enjoy ka mo kag may mga napulutan na naman ka mo something to inspire you. Sa mga may ara man nga luyag nga i-share para sa kahapon lamang program, you can email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ang inyong mga kasaysayan or pwede man nga idulong ninyo personally. Hapit lang diri sa Sky City Tower sa May Mapa Street, Iloilo City. Tomorrow, we're going to interview si Dog Lover kag I'm going to reach out to her now para nga maplastar naton kung paano ang pag-interview sa iya boss. So, Dog Lover, I have your number already, so I will be calling after sa ato niya pag-program sa sininga hapon. Magasunod na mga kabombo, ang inyong mga paborito naman ng mga dramas kada hapon nga ginabantayan nyo gid. Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. See you again tomorrow sa gihapon, inyong alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.